DePistaLize. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Marso 21, taong 2024. At ngayon sa ating mga headlines. Ang pamaril sa sasakyan ni Bureau of Correction Chief Katapang iniimbestiga na ng pulisya. Ang Department of Budget and Management naglabas naman ng 1.119 billion pesos na halaga para sa electrification fund at ng mga paaralan sa bansa. Antas ng tubig sa Angat Dam abay patuloy na bababa hanggang sa buwan ng Abril ayon yan sa State Weather Bureau. Ang Private o Public-Private Partnership Code ng Implementing Rules and Regulation nilagdaan na. 21.6 billion na halaga ng smuggled cigarettes nasabat ng Philippine Coast Guard sa Zamboanga, Sibugay. Sa ating international news abangan, dahil ang populasyon ng buong mundo sa taong 2100, maaari raw masumadsad. Kaukulan yan sa isang pag-aaral. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga nagbabagang balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagkasana ng sariling investigasyon ng Philippine National Police sa insidente ng pananambang sa pickup truck ni Bureau of Correction Chief Gregorio Katapang Jr. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, kasalukuyan ng nakikipag-ugnayan ng Manila Police District sa Bureau of Corrections at maging sa pamunuan ng Skyway ukol sa naturang insidente. Sa ngayon ay humingi na rin aniya mga investigador ng kopya ng CCTV footage ng naturang insidente mula sa Skyway Management para makatulong sa pagtukoy sa pagkakakilala ng mga sospek na nagpaulan ng bala sa sasakyan ni Katapang. Kung maalala, hindi si Katapang kundi si Bureau of Corrections Deputy Chief Al Pereras ang lulan ng naturang sasakyan habang minamaneho ito ni Corrections Officer Juan Cornelio Culalong nang atakihin ng mga gunmen sa naturang Skyway. Wala namang nasaktan sa naturang insidente, ngunit una nang sinabi ni Katapang na dati na silang nakatanggap ni Pereras ng mga death threats mula nang ipatupad nila ang iba't ibang reforma sa kanilang kawanihan. Sa kabila nito, sinabi naman ng Bureau of Corrections na ang insidente ay hindi makakapigil sa opisyal na ipagpatuloy ang kanilang mga pagsisikap sa Bureau of Corrections. Samantala, naglabas naman ng cease and desist order ang National Water Resources Board laban sa kontrobersyal na resort na itinayo naman yan sa gitna ng Chocolate Hills sa Sagbayan, Bohol. Ito nga matapos na mabigo rin umano ang pamunuan ng naturang resort na kumuha ng permit para yan sa paggamit ng water sources sa lugar. Ayon kay National Water Resources Board Executive Director Ricky Arzadon, batay sa kanilang sinagawang mga investigasyon, lumalabas na gumagamit ng deep well ang naturang resort nang walang anumang water rights o walang water application sa ahensya. Bagay na mituturing anyang illegal na extraction of water, dahilan kung bakit kinailangan na agad na maglabas ng cease and desist order laban sa naturang istruktura upang mapigil na ito sa kanilang illegal na operasyon. Kaugnay nito ay binigyan din ng 15 araw ang panig ng Captain's Peak and Garden Resort para ipaliwanag naman ang kanilang mga sarili sa harapan ng National Water Resources Board. Pagkatapos ito ay saka naman i-assess na mga kinaukulan ng mga criminal charges na kanilang isasampa laban sa naturang istruktura. Kung maalala, marami nang tumuligsa sa kontrobersyal nga na Captain's Peak and Garden Resort nang dahil yan sa illegal na pagkatayo nito sa gitna ng Chocolate Hills na tila sumisira sa ganda ng tinaguriang World Heritage at Global Geopark ng UNESCO. Oras 4 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, ay aabot sa 200 bagong mga pantalan ang planong itayo ng Department of Transportation sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Natukoy na rin ng naturang ahensya ang mga lugar na pagtatayuan ng nasabing bilang ng mga maliliit na pantalan. Layo ng mga proyektong ito na magkaroon nga ng connectivity ang mga lugar sa ating bansa. Sinabi pa ng ahensya, inaasahan itong lilikha ng mas maraming oportunidad para sa mga residente na malapit sa mga baybayin na pagtatayuan ng naturang mga pantalan. Sa ginanap na sideline nga ng
naman ng Philippine Ports and Logistics 2024 Expo, inihayag ni Transportation Undersecretary Elmer Sarmiento na ang mga bagong pantalan na itatayo ay maliban pa sa mga pantalan na itatayo naman ng Philippine Ports Authority. Sinabi ng ahensya na ang mga maliliit na pantalang itatayo ay tatawaging social tourism at farm-to-market ports. Inaasahan rin ng ahensya na mapapabuti nito ang connectivity ng mga lugar at may susulong ang paglago ng ekonomiya sa mga malalayong lugar. Kapag naaprubahan, sisimulan ng construction sa 2025 at inaasahang matatapos naman sa taong 2028. Samantala, kinalungkot naman ni Senator Ronald Bato de la Rosa ang umunoy pang-aabuso ng ilang opisyal ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang mga asawa at pag-abandon na rin sa kanilang pamilya. Hindi makapaniwala ang senador na nangyayari ito dahil ang pagkakaalam niya raw, ang mga opisyal ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ay halos karamihan ay mapagmahal sa kanilang mga asawa. Ginawa ng senador ang pahayag matapos nga natanungin ito kung handa ba siya na magkaroon ng full-blown investigation sa naturang issue sa Senado. Ito nga ang tugon ng mambabatas na kung may mga sapat na ebidensya at maraming mga biktima na asawa at ng mga opisyal ng AFP ang magkapatunay sa alegasyon, ay handa siyang maghain ng resolusyon upang imbestigahan ito sa Senado. Kahit na sinasabi na isa sa mga pinaparatangan ang mista ng senador sa Philippine Military Academy. Dinipensa naman ni De La Rosa ang sarili bilang dating PM Mayor at Philippine National Police Chief. Kung saan kinikilala naman niya siya na makasamahan niya na dedicated at devoted sa kanyang asawa at pamilya. Sa karagdagan pang mga balita, inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang nasa 1.2 mahigit 1 billion pesos ang Special Allotment Release Order para yan sa Department of Education. Layunin na tugunan ang funding requirements para yan sa electrification na mga unenergized schools, gayon din ang modernisasyon ng mga electrical system sa mga paaralan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isang pahayag, sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na ang pondong ito ay magbibigay ng learning environment para yan sa mga mag-aaral sa buong bansa. Aniya, ang pamumuhunan ng pamahalaan sa edukasyon ay nangangailangan din ng pamumuhunan sa mga pasilidad na kinakailangan ng mga estudyante sa Pilipinas. Ito aniya ay malaking tulong para sa mas komportable pang mga pag-aaral ng mga estudyante at maging na mga guro sa kanilang mga silid-aralan. Samantala, ang naturang pondo naman ay ipapamahagi sa iba't ibang rehiyon sa bansa maliban sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Iniulat ng State Weather Bureau na maaari pang magpatuloy ang pagbaba ng tubig sa Angat Dam hanggang sa buwan ng Abril. Ayon sa ahensya, as of 6 a.m. o alas 6 ngayong umaga ay naitala ang 200.70 meters na level ng tubig sa naturang dam. Sinabi pa nito na nagsimula ang pagbaba ng water elevation ng naturang dam mula po noong kalagitnaan ng buwan ng Enero ng taong kasalukuyan. Paliwanag ng ahensya na ito ay dahil na rin sa kakulangan sa mga pag-ulan sa mga watershed ng dam. Dahil dito ay hindi nagiging sapat para tumaas muli ang tubig sa naturang Angat Dam. Batay naman sa pagkataya ng State Weather Bureau, maaaring dumaus-dus pa ang level ng tubig sa Angat Dam sa 189 meters pagsapit yan ng katapusan ng buwan ng Abril. Tiniyak naman ito na natiling normal ang antas ng tubig sa iba pang mga dam sa buong Luzon. Normal rin anyang alokasyon nito sa domestic use at irrigation dahil sa deviation naman yan ng rule curve. Samantala, inabisuhan ngayon ng mga kinaukulan ng publiko, partikular na mga magulang, hinggil sa iba yung pag-iingat nga sa kanilang mga anak ngayong summer season na panahon para yan sa beach trip at swimming gateways. Ito ay matapos na maitala ng kinaukulan ang tumataas na bilang ng mga insidente ng pagkakalunod sa bansa, partikular na kinasasangkutan ho ito ng mga kabataan. Ayon sa World Health Organization, sa nakalipas sa 10 taon, isa sa mga insidente ay ang pagkalunod sa mga pangunahing naging sanhi ng pagkakasawingan ng mga bata na may edad ng 1 hanggang 4 na taong gulang. Habang sa datos naman ng Philippine Statistics Authority ay nakapagtala ito ng 3,576 na mga kaso ng drowning incident sa bansa noong taong 2022. Kung saan nakita naman ang pinakamataas na kaso ay mga buwan ng Marso hanggang buwan ng Abril.
kaugnay nito ay napag-alaman din na isang survey na isinagawa noong taong 2019 na marami sa mga Pilipino ang hindi marunong lumangoy, na posibleng dulot naman ng mahal na singil sa mga formal swimming lesson at maging ang kakulangan ng swimming facilities ng bansa. Samantala dahil dito ay patuloy na pinapayuhan ngayon ng mga otoridad ang publiko na magdoble ingat ngayong summer season, lalo na sa mga kababayan nating nagpaplanong mag-swimming sa dagat, ilog at maging sa mga resort na sa kasagsagan yan ng kanilang summer vacation. Kinumpirma naman ng pamunuan ng Department of Migrant Workers na nakikipag-ugnayan sila sa gobyerno ng South Korea. Layon nito na bumuo ng isang kasunduan para sa seasonal worker program ng naturang ahensya. Sinabi pa ng ahensya na target nilang magkaroon din ng legally binding agreement mula sa dalawang bansa. Sa isang payag, sinabi naman ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Kakdak na kinakailangan na magkaroon ng mga guidelines ang Pilipinas at South Korea na may kinalaman yan sa naturang programa. Inahalimbawa pa ng opisyal ang kasunduan na nakapaloob naman sa employment permit system ng South Korea. Batay kasi sa datos noong May 20 ng nakaraang taon ay pumalo na sa 862 na mga seasonal worker ang idineploy ng Department of Migrant Workers sa naturang bansa. Naging katuwang rin ng naturang ahensya sa pag-deploy ng mga Filipino seasonal workers ang Overseas Worker Welfare Administration. Aabot naman sa 711 ng mga Filipino workers para sa naturang programa ang kasalukuyang sumasailalim ngayon sa proseso. Naisa sa katuparan ito dahil yan sa pakikipagtulungan ng 28 lokal na pamahalaan sa buong Pilipinas. Sa ilalim ng Seasonal Workers Program at magkakaroon yan ng travel insurance ang mga OFW at sila ay mamomonitor na upang matiyak din ang kanilang kaligtasan. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayong mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito ay itong panukalang gawing legal sa Pilipinas. Itong medical marijuana ay tinalakay na sa plenaryo ng Senado. Ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Tinalakay na sa plenaryo ng Senado ang panukalang gawing legal sa Pilipinas ang medical cannabis o medical marijuana. Sa sponsorship speech ni Senator Robin Hood Padilla, tiniyak nito na ang pagsusulong ng Senate Bill 2573 o ang panukalang Cannabis Medicalization Act ay salig sa mga pag-aaral at testimonya ng mga doktor at mga eksperto sa iba't ibang mga bansa na may sapat na kaalaman at pagsasanay para sa pagpapatupad nito. Ipinunto ni Padilla na maaaring maging abot kayang alternatibo ang medical cannabis sa synthetic drugs at wala rin anyang side effects. Samantala, sa ilalim ng panukalang batas, magkakaroon ng Philippine Medical Cannabis Authority sa ilalim ng Department of Health. Susundan nito ang sistema ng Israel Medical Cannabis Agency sa ilalim yan ng Israel Ministry of Health sa pag-issue ng permit at lisensya para sa medical cannabis. Ang paggamit ng cannabis para sa medical purposes ay pinapayagan para gamutin o maibsa ng mga debilitating medical conditions ng isang qualified patient. Mula sa pagbili, pagkuha, paghahatid, paggamit, pangasiwa, hanggang sa manufacturing ng mga private individuals o entities ng medical cannabis para sa medical at research purposes ay saklaw at titiyakin din ng panukalang batas. Ikinalulugod ko pong ihain sa plenaryo ang Senate Bill number 2573 sa ilalim ng ulat komite bilang 210 para sa panukalang Cannabis Medicalization Act of the Philippines. Napapanahon na po, siguro, upang dinggin natin ang hinaing ng mga magulang at pasyente na nagsusumamo upang maging legal na ang access sa lunas na kanilang lubhang kinakailangan. Batid po ng lupon na ito ang aking sinseridad sa pagtulak ng batas na ito sapagkat bilang isang tao po na nangangailangan din ng regular na lunas para sa aking mga injuries na natamo ko sa pagiging artista o isang action star. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang mga balita sa oras na ito, iniulat ng Armed Forces of the Philippines na nadagdagan pa ang bilang ng mga barko ng China na namamataan sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Franz Margaret Padilla, mula noong Marso 19 abot sa 8 Chinese Maritime Militia vessel at 6 na mga barko ng China Coast Guard ang namataan na nakapalibot sa Baho de Masinloc Shoal. Gayunpaman ay sinabi naman ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na hindi nila batid ang dahilan sa likod nito at ayaw din ani nilang gumawa ng anumang uri ng espekulasyon ukol dito. Sa kasabay nito ay muli namang tiniyak ni Commodore Trinidad na hindi pa rin maituturing na nakakaalarma ang aksyon na ito ng China sapagkat normal lamang ani ang mga aktibidad na ito ng nasabing bansa kung ikukumpara sa mga mas malalang mga ginagawa nito ng nagdaang mga panahon. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng pahayag ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad. It's not alarming. Their presence has been fairly constant. If we graph it over a good number of years, there was no major spike. It will become alarming if it would be beyond the capability of the South Sea Fleet. So we have to understand the South Sea Fleet is what China has for the South China Sea. But they are not only what we engage, the South Sea Fleet also faces Vietnam, Indonesia, and the other countries that they have overlapping claims. It's not alarming. Mga kabombo at ka-Sir Nation, yan ang bahagi ng pahayag ng Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad. Commute time, iced coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Ketchup time, Spanish latte time. It's Dunkin' Coffee time. Right time, hot brewed coffee time. It's Dunkin' Coffee time. Anytime is the best time for Dunkin' Coffee. With a signature taste and variety of flavors, best enjoyed anytime, anywhere. Anong time na? It's Dunkin' Coffee time. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Aabot sa 408 irrigators mula sa Ifugao ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Labor and Employment. Ito nga ay sa ilalim ng TUPAD program ng ahensya, katuwang National Irrigation Administration sa Cordillera Administrative Region. Halos 2 milyong piso ang ipinamahagi ng ahensya sa naturang mga benepisyaryo kapalit yan ng kanilang mga paggawa. Ang naturang payout naman ay sinagawa sa 8 iba't ibang venue sa buong lalawigan ng Ifugao. Nito lamang nakalipas sa 2 araw. Sa isang pahayag, sinabi naman ng National Irrigation Administration na ang naturang bilang ng mga irrigators ay miyembro ng iba't ibang mga irrigators associations sa munisipalidad ng Lamut, Kaingan at Lagawe, ganyan sa Alfonso, Lista, Aguinaldo, Mayayaw at Banawe, maging sa Hunduan. Kabilang sa mga naging trabaho nito kapalit ang halaga ay paglilinis ng mga kanal sa irrigation facilities ng Rapid Irrigation System. Kabilang na rito ang communal at small irrigation system na nasa mga bayan naman. Ang programang TUPAD ay ipinatupad para magkaroon ng magandang serbisyo sa irigasyon. At ito nga ay nilagdaan ng Department of Labor and Employment at National Irrigation Administration sa Cordillera Administrative Region noong taong 2023. Bombo International News. Lumabas sa isang pag-aaral na magiging sudsad ang bilang ng populasyon sa halos lahat ng bansa sa buong daigdig bago matapos ang kasalukuyang siglo sa taong 2100. Ayon sa pag-aaral, halos kalahati ng mga bansa sa mundo ang nakararanas na ng aging population at nahihirapan ng maparatili ang kasalukuyang bilang ng kanilang populasyon. Ayon sa United States Organization na Institute for Health Metrics and Evaluation, nasa 204 na mga bansa ay tinatayang 198 sa mga ito ang makakaranas ng pagsadsad ng bilang ng populasyon sa taong 2100. Sa kabila nito ay lumabas din sa pag-aaral na mas malaki ang tiyansa ng pagbaba ng populasyon ng mga mayayamang bansa kumpara sa mga developing countries. Ayon pa sa mga mananaliksik, malaki umano ang implikasyon nito sa pandaigdigang ekonomiya.
Para naman sa World Health Organization, may mabuti namang madudulot ang pagbaba ng populasyon sa mundo, partikular na yan sa food security ng daigdig. Subalit, ipinunto rin ito na malaki ang magiging kabawasan nito sa labor supply, social security at nationalistic geopolitics. Nilinaw naman ng Institute for Health Metrics and Evaluation na ito ay projection lamang at maaaring magbago anumang oras. Samantala, balik tayo sa mga balita mula dito sa ating bansa dahil pinititiyak naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva sa gobyerno ng bansa na magbigyan ng sapat na tulong at suporta ang mga overseas Filipino workers. Ginawa ni Villanueva ang pahayag matapos itong dumalo sa isang pagtitipon sa 3,000 na mga overseas Filipino workers sa Hong Kong. Ipinunto naman mabatas, mahalagang iprioridad ng pamahalaan ang kapakanan at proteksyon ng mga overseas Filipino workers na lubos na nagasakripisyo para sa kanilang mga pamilya na naiwan sa Pilipinas. Samantala, sinusulong din ng Majority Leader ang pagdaragdag ng budget para yan sa Medical Assistance Program ng Department of Health upang matiyak naman na may pondo ang halos 900 ospital sa bansa. Kabilang na riyan ang mga OFW hospital na partikular na nagsilbi para sa mga overseas Filipino workers at kanilang mga pamilya. Gayunpaman, ayon naman sa Overseas Workers Welfare Administration, nasa 173,123 na mga overseas Filipino workers naman ang nagkatrabaho ngayon sa Hong Kong na karamihan ay mga domestic worker. Sa iba pang mga balita, nilagdaan na ngayong araw ang Implementing Rules and Regulation ng Republic Act 11966 o itong Public-Private Partnership Code of the Philippines. Formal ay sinagawa ang seremonya sa headquarters ng National Economic and Development Authority o NEDA sa lungsod ng Mandaluyong kaninang alas 11 ng umaga. Nanguna sa naturang ceremonial signing sina NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Kabilang rin dito si Public-Private Partnership Center Executive Director Maria Cynthia Hernandez kasama ang iba pang mga opisyal at kawani. Dumalo rin na para saksiyan nga ang naturang kaganapan sina Senate Deputy Majority Leader, Senate Committee on Local Government at Senate Committee on Urban Planning, Housing and Resettlement Chairman J.V. Ejercito at House Ways and Means Committee and Chairman at Albay Representative Joey Salceda. Naroon rin si House Committee on Public Works and Highways at Surigao 1st District Representative Romeo Momo at iba pang mga stakeholders. Kung maalala noong nakalipas na taon ay ganap na nilagdaan ang Public-Private Partnership Code. Layo nito na palakasin ang investment ecosystem ng bansa at makalikha ng mas matatag na mga panuntunan upang makapaghatid ng mas maraming oportunidad at trabaho para yan sa mga mamamayang Pilipino. Samantala na ito naman ng Philippine Statistics Authority ang pagbaba sa presyo ng mga agri-commodities sa unang bahagi ng buwan ng Marso. Batay sa monitoring ng naturang kagawaran, nagkaroon ng pagbaba sa presyo ng bangus, kamatis, pulang sibuyas, kalamansi at maging pulang asukal. Sa isang payag naman, sinabi ng naturang ahensya na nagkaroon din ng tapyas presyo sa kada kilo ng bangus. Nagalaro ngayon ang presyo nito sa 212 pesos and 70 centavos kada kilo sa unang buwan yan o sa unang bahagi yan ng buwan ng Marso. Samantala, halos 10 piso naman ang ibinaba sa presyo ng kamatis. Sa ngayon, may average na retail price ito na 88 pesos and 55 centavos kada kilo. Mas mababa naman ito sa 98 pesos and 37 centavos kada kilo na naitala noong buwan ng Pebrero. Naitala rin na ahensya ang pagbaba sa presyo ng sibuyas na nasa 144 pesos and 32 centavos kada kilo mula sa dating 162 pesos na presyuhan nito noong nakaraang buwan. Ngumalaw rin ng bahagya ang mga presyo ng well-milled rice at ito nga umakyat sa 56 pesos and 90 centavos kada kilo sa unang linggo yan ng buwan ng Marso. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week.
Kaugnay nito mga kabombo at ka-Star Nation, ang himpilan ho ng Bombo Radio Philippines ay pansamantalang hindi mapapakinggan sa Biyernes Santo, Marso 29 at pagkatapos yan ng coverage ng 7 huling salita ni Cristo o 7 palabras. At ipagpapatuloy natin ang ating pagkasaimpapawid sa linggo ng pagkabuhay, Marso 31 ng taong kasalukuyan. Sa pagpapatuloy pa rin ang ating mga balita. Pumanaw na si dating Department of Education Officer in Charge Dr. Fe Hidalgo sa edad na 87. Kinumpirma ito ng Department of Education ang pagpanaw ng dating kalihim noong March 19, 2024. Nagsimula siyang magturo nga sa elementarya noong 1956 sa Division ng Batanes. Nagturo rin ito sa Quezon City at lungsod ng Manila bago naging educational researcher ng Department of Education and Culture. Pinawanahan din ito ang Staff Development Division bilang Human Resource Management Development Chief. Naging Department of Education Assistant Secretary siya for Programs, Projects and Regional Operation noong taong 1998 at noong taong 2001 ay Undersecretary naman siya for Programs and Projects. Taong 2005 nang italaga ito bilang Officer in Charge Secretary ng Department of Education ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Samantala, dapat umunang mas paigtingin pa ng gobyerno ang laban kontra sa dengue at measles na parehong maaaring iwasan sa tulong yan ng bakuna. Ayon po yan sa Philippine Foundation for Vaccination Executive Director na si Dr. Lulu Bravo. Kung hindi raw bibigyan pansin ng pamahalaan ang paglaban sa tigdas at polio, ay maaari itong makaapekto sa turismo ng bansa sapagkat naniniwala si Bravo na wala umunong pupunta sa Pilipinas kung mataas ang kaso ng dengue, polio at influenza at maging ng tigdas. Ayon naman sa National Immunization Coverage 2022 data, ang Pilipinas ay kabilang sa 5 nangungunang bansa na may pinakamaraming mga batang walang bakuna sa East Asia and the Pacific region. Subalit magugunita naman na noong nakaraang taon ay naglunsad ang programa ng Department of Health na layong mabakunahan ng 95% ng mga kabataan sa buong Pilipinas laban yan sa mga sakit na maaaring maiwasan sa pamagitan ng pagbabakuna. Samantala, abot sa mahigit 21.6 million pesos na halaga ng smuggled cigarette ang nasabat naman ng tauhan ng Philippine Coast Guard sa may bahagi ng Zamboanga, Sibugay. Ito ay saksagsagan na ginawang maritime patrol ng mga tauhan ng Coast Guard District Southwestern Mindanao sa katubigang sakop ng isla ng Olotanga sa naturang lalawigan noong Marso 18 ng kasalukuyang taon. Dito ay nadiskubre ng mga otoridad ang tinatayang abot sa 350 na mga kahon ng mga hindi dokumentadong sigarilyo. Samantala, agad namang dinala ang mga kinaukulan ang naturang barko at maging ang mga ilegal na kargamentong nasamsam nalulan nga nito sa tanggapan ng Bureau of Customs para sa pagsasagawa ng proper disposition at kaukulang pagsampa naman ng kaso sa mga individual na mapapatunayang sangkot dito. Nagpaabot naman ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Quezon City sa mga pamilyang maapektuhan ng sunog kamakailan lang, partikular yan doon sa barangay Damayang Lagi. Personal na mamahagi ng tulong si Mayor Joy Belmonte sa 212 na mga pamilyang nasunugan sa naturang lugar. Bawat mag-ari naman o bawat may-ari ng bahay na naapektuhan ng sunog ay makakatanggap ng 10,000 pesos at sa sharer at renters ay umaabot naman sa 5,000 pesos. Kung maalala, nagpaabot naman ng food packs at mga essential kit sa mga nasunugan ang kanilang lokal na pamahalaan. Sa naturang sunog, aabot sa 3 ang naitalang sugatan. 1 oras itong tumagal matapos na pasado alas 10 ng umaga na ideklara naman ng Bureau of Fire Protection sa Task Force Alpha ang naturang sunog. Samantala, sinampahan ng reklamong land grabbing sa Department of Agrarian Reform si Ormoc City Mayor Lucy Torres at ang City Government of Ormoc. Ayon sa reklamo ni Zima Alicia Larazabal, presidente ng Potensiano and
Anacita Larazabal Enterprise Corporation at magasakang si Mary Grace Valencia, inagaw ng city government ang kanilang lupa sa barangay Bagong Buhay, Ormoc City, Leyte. Ang lupa ay pag-aari ng korporasyon, ngunit ipinamahagi ito sa ilalim ng Comprehensive Agrarian Reform Program at naniniwala ang korporasyon na ang kanilang lupa ay hindi dapat isama sa Land Reform Program dahil sa isang resolusyon ng Sangguniang Bayan noong taong 1977. Maliban dito, mayroong mga nakabinbin pang petisyon sa Department of Agrarian Reform laban sa pagtatala ng lupa sa CARP. Gayunpaman, nagpatuloy ang City of Ormoc sa pagtatayo ng isang paaralan sa nasabing lupa ng walang pahintulot mula sa Department of Agrarian Reform. Kahit na hindi pa opisyal na may-ari ang lokal na pamahalaan o itong LGU ng lupa, pilit umano itong nagpatuloy sa kanilang mga aksyon. Kahit na deny ng korte ang hiling na temporary restraining order laban sa korporasyon, patuloy pa rin ang paggamit ng puwersa at panggigipit ng LGU Ormoc at Department of Public Works and Highways para sa kanilang layunin. Ang kaso ay lubhang nakababahala na nagpapakita umano ng pang-abuso sa kapangyarihan para yan sa personal interest ng hindi pinapansin ng katarungan para sa mga individual na dapat bigyan ng tamang paglilingkod. Napag-alaman din na sa Ormoc City, marami mga negosyo ang nagsara dahil sa hindi sila binigyan ng business permit ng lokal na pamahalaan, tulad na lang ng 2 radio station at ang sand and gravel operator. Ilang mga maliliit na mga negosyante rin ang pinalis din sa kanilang pwesto dahilan para pumunta ang ilan sa mga mamimili sa mga tindahan na mas mahal ang presyo ng mga paninda. Hindi rin dito pinayagan na makapagbukas ng opisina sa kanilang lungsod ang Tingog Party List. Wala pa namang tugon ng kampo ni Mayor Torres hinggil sa latest development. Bombo International News. Gumagamit umano ang Russia ng pananakot para mamuno sa mga sinakop nilang lugar sa pag-aarian ng bansang Ukraine. Ayon sa United Nations Human Rights Office, na maraming mga Ukrainians ang nagsabing nakaranas sila ng matinding paglabag sa kanilang karapatang pantao. Ilan sa mga dito ay ang tinatorture raw sila ng mga Russian militaries ang mga bihag nilang mga sundalo ng Ukraine. Nagpapatupad na rin ng sariling batas ang Russia sa mga lugar na sinakop nila na bahagi naman ng Ukraine. Nagbigay naman ang Lithuania ng nasa $38 million para yan pambili ng Ukraine ng mga bala. Ayon naman sa Defense Ministry ng Ukraine na ang nasabing hakbang ay dahil sa inisyatibo ng Czech Republic. Pinasalamatan nito ang suporta ng Lithuania kung saan malaking bagay umano ito para mapagtagumpayan nila ang pag-atake ng Russia. Maguganitang patuloy pa rin ang paghirit ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ng tulong sa mga kaalyadong bansa para yan sa tuluyang masawata na ang paglusob ng Russia. President Ari Da Silva, Gracia Fildo ang nasabing anunsyo. Sinabi ni Taylor na hilig na rin sa nasabing sports. Ito rin ang unang pagkakataon na gawin sa Asia ang naturang torneo mula nang maging host ang Japan noong taong 2006. Ang top 32 teams ay maghaharap sa mula Setyembre 12 hanggang 28 ng kasalukuyang taon, kung saan naman ang Italy ang defending champion na nagwagi noong taong 2022. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sapagkat itong legal counsel ng suspended na National Food Authority employees tiniyak na handang makipagtulungan ang mga naturang tauhan ng ahensya sa investigasyon ng Office of the Ombudsman. Ang buong detalye sa pagulat ni Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng legal counsel ng higit 100 National Food Authority employees na handang makipagtulungan ng mga naturang tauhan ng NFA sa investigasyon ng Ombudsman. Ayon kay Attorney Dino De Leon, sinabi ng mga suspendidong
ni Dino De Leon, sinabi ng mga suspendidong empleyado mga piling traders. They are all willing to cooperate with the ombudsman, and they would want with the ombudsman, and they would want to. Sabi po nila, kung may tatanungin sila, sasagot sila ng totoo. Yun po ang sinasabi nila. Kasabay nito, tiniyak naman ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng Department of Agriculture, na pangunahing utos ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel kay OIC Administrator Larry Lacson na makipagtulungan sa investigasyon ng ombudsman. Yun yung pangunahing utos ngayon kay OIC Administrator Larry Lacson na makipag-coordinate fully at lahat ng dokumento na kailangang ibigay at hinihingi ng ombudsman ay ibigay agad. At yung sinabi ni Attorney De Leon na natutuwa kami na makikipag-coordinate fully lahat ng rank and file ng NFA dito sa sinasagawang investigasyon. Samantala, sa panig ng ombudsman, wala pa silang nakukuhang mga dokumentong kinakailangan sa ginagawa nilang investigasyon. Babala ni Samuel Martires, sakaling hindi makipagtulungan ang mga tauhan ng National Food Authority, ay maaari itong makontempt o maharap sa obstruction of justice. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang himpilan ho ng Bombo Radio Philippines ay pansamantala munang hindi mapapakinggan sa darating na Biyernes Santo o Marso 29 ho yan ng kasalukuyang taon. At pagkatapos ito ng coverage naman ng 7 huling salita ni Kristo, itong tinatawag na 7 palabras. At ipagpapatuloy namin ang ating pagsasayin papawid sa linggo naman ng pagkabuhay sa darating na Marso 31 ng kasalukuyang taon. Oras 24 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataong ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan sa probinsya. Itong si Department of Interior and Local Government Secretary Benor Abalos Jr. abay magtutungo sa Bohol ngayong araw para personal na suriin nga itong naging kontrobersiya na pagtatayo ng isang resort sa paanan ng Chocolate Hills. Ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Nakatakdang magtungo si Interior Secretary Benhur Abalos sa munisipalidad ng Sagbayan, Bohol ngayong araw, Marso 21, para personal na suriin ang kontrobersyal na Captain's Peak Resort na itinayo sa loob ng protektadong lugar ng sikat na Chocolate Hills. Nauna nang nagpadala si Abalos ng 6 na taong task force na binubuo ng mga legal at technical na tauhan noong isang araw upang imbestigahan at tukuyin ang mga nasa likod ng pagtatayo ng isang resort. Nangako pa si Secretary Abalos na imbestigahan nila mabuti ang buong issue na ito. Tinitingnan din nila ang mga mahalagang dokumento kaugnay ng pagtatayo ng resort. Aalamin pa ng Bohol Task Force ang posibleng pananagutan, gayon din ang posibleng rekomendasyon ng pagsasampa ng mga kaso laban sa lahat ng sangkot sa pagtatayo ng Captain's Peak Resort. Inatasan din ng DILG Chief ang mga local government units or LGU na sangkot na makipagtulungan sa proseso. Nakatagdang ipatupad ng task force ang mandato ng DILG at tiyakin na ang lahat ng mga partidong sangkot ay makikilala at mabibigyang hustisya. Ang Chocolate Hills ay isang UNESCO World Heritage Site at isang protektadong lugar sa ilalim ng Proclamation No. 1037 Series of 1997 at Republic Act No. 7586 o ang National Integrated Protected Area System or NIPAS Act of 1992. Wala namang timeline na ipinataw sa Bohol Task Force para kumplituhin ang pagsisiyasat nito. Ngunit binigyan diin ni Abalos na kukumplituhin ang investigasyon at papanagutin ang dapat managot. Pero ang mandato lang namin ay tukuyin kung talaga bang merong dapat panagutan at isa lang ang mapapangako ko, ang dapat managot ay dapat managot. Titignan po natin ito, pinapat-check po namin, sinulatan namin ang alkalde to shed light on what happened
paano nangyari ito at iba pang mga opisyales, no? Ito yung naibigay pa nung last week pa. We hope to finish this the soonest. Inuuna lang mo namin ang LGUs dahil yung po ang mandato po namin at yung ibang mga siguro mga corollary na mga ibang ahensya rito, lalabas po yan. No? Antayin nyo po rito ang magiging report po namin. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Ang Race Against Contribution Evaders o RACE ng Social Security System sa Islayan ng Panay, naging positibo ang resulta. May pagulat dyan ng Star FM Rojas. Naging positibo ang resulta ng isinagawang Race Against Contributions Evaders or RACE sa Western Visayas 2 Division ng Social Security System sa Isla ng Panay. Ayon sa pahayag ni Attorney Bernardo De Fitas Jr., Vice President ng Visayas 2 West 2 Division ng SSS, aniya, marami na sa mga employers ang nabisitahan at nabigyan ng notice ng kanilang RACE team at nagpasa na ang mga ito ng application for installment payment sa ilalim ng restructuring payment schemes. Dagdag pa ni Attorney De Fitas, nagpapakita ang mga ito ng magandang indikasyon na ninanais din ng mga particular na employer ang makipag-settle. Batay naman sa datos ng ehensya, magmula buwan ng Enero, mayroon ng mahigit 60 mga employers sa Panay Island ang nabisitahan ng RACE team. At sa huli, sinabi ni De Fitas na mayroon na siyang inaprobahang 3 aplikasyon para sa condonation penalty payments at ang iba naman ay nakapag-settle na ng kanilang delinquency. Since January, we already have almost more than 60 employers nga nakantuan. Sa Western Visayas 2 kay ang Western Visayas 2 is covers the area of Panay. We have already received a lot of applications for installment payments under our restructuring payment schemes. At yan ang balita mula dito sa impilan ng Star FM Rojas, Star DJ Joyce nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, ito namang sariling dredging machine na nagkakahalaga ng 300 million pesos sa may planong bilhin ng National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System para sa desiltation ng Magat Dam. Ang buong detalye sa pagulat ng Bombo Radio Kawayan. Inihayag ng National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o NIA Maris na plano nilang bumili ng sarili nilang dredging machine maliban sa pribadong kumpanya na magsasagawa nito sa dam. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Gilio Michael Demoloy, Department Manager A ng NIA Maris, sinabi niya na nagpapatuloy ang pagpaplano ng NIA Maris sa isasagawang dredging sa dam dahil sa siltation sa impounding area nito. Ang dredging ay pangungunahan ng Japan International Cooperation Agency o JICA na unang nagsagawa ng feasibility study patungkol sa flood control project sa Cagayan River. Isa sa pangunahing rason ng dredging ang posibleng pagkasira ng dam kapag nagkaroon ng malaking volume ng pag-ulan at pagbaha dahil sa climate change na maaaring makaapekto rito. Kailangan ng dredging sa dam reservoir upang makapag-ibon ng mas malaking volume ng tubig para sa irigasyon sa mga sakahan at power generation. Ayon kay Engineer Demoloy, aabot sa 300 million pesos ang inaasahang gagastusin para sa bibilhin nilang dredging machines. Magagamit ito sa dredging sa bukana ng dam at sa connecting channel patungo sa 6 megawatt Baligatan Hydroelectric Power Plant. Sa ngayon ay sarado na ang mga irrigation channels ng Magat Dam upang makapag-ipon ng tubig para sa susunod na cropping season sa buwan ng Mayo. Sa nakalipas na 3 buwan ay nasa 3 metro lamang ang itinaas ng water elevation kaya inaasahan na nilang hindi maaabot ang kanilang target na elevation bago ang taniman ng mga magsasaka. Umaasa naman ang NIA Maris na magkakaranas pa rin ng mga pag-ulan sa watershed areas upang makadagdag sa naipong tubig sa dam. Meron din tayong pinopropose na makabili na rin tayo ng ating dredging machine para andun lang nakaantabay sa ating dam. So balak kasi natin ding i-dredge sa may bukana ng ating
dam, which is nakikita natin as per survey, talagang doon din nag-accumulate yung ating sedimentation. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang bangka ng mga na may sako-sako o may dalang sako-sakong semento para sa sa ipapatayong barangay hall, lumubog raw sa karagatan ng Albay. 2 sakay na iligtas naman. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Legazpi. Nailigtas ang 2 sakay ng lumubog na bangka sa Matnog sa Albay matapos ang halos 20 minutong pagpapalutang-lutang sa gitna ng karagatan. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Jay Galliano, ang head ng Matnog Municipal Disaster Restoration and Management Council, papunta sa barangay Mambahog ang bangka na may kargang 40 sako ng semento. Naglububog ito habang nasa bahagi ng karagatang sakop ng barangay Panghuliran. Agad naman na rumisponde ang mga tauhan ng Matnog Municipal Disaster Restoration and Management Council na tinulungan at dinala sa baybayin ang 2 tripulante na bangka. Hindi naman na-recover pa at lumubog na sa karagatan ang mga simento na napag-alaman na gagamitin sana para sa ipinapagawang barangay hall sa Mambahog. Lumalabas naman sa investigasyon na overloading ang dahilan ng paglubog na bangka, lalo pat may timbang na nasa 50 kilo ang kada sako ng simento na ikinarga dito. Payo naman ngayon ni Galliano sa mga may-ari na bangka na huwag nang ipilit pang bumiyahe ng overloaded ang sasakyan upang makaiwas sa mga aksidente. Panahon na banayad naman yung karagatan, yung naging kausa po ng pagtaob ng bangka na-overload po yung bangka kasi medyo maliit po siya. Di bali na nga di natin naisalba yung semento, basta naisalba natin yung buhay ng 2 biyahero po. Ang bagay na naging pahayag ni Jay Galliano, ang head ng Matnog Municipal Disaster Restoration and Management Council. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang Police Regional Office 12, abay may bago ng direktor. Ito namang si retired Police Brigadier General Macaraeg, pinasalamatan ng Bombo Radio Philippines. Ang buong detalye sa pag-ulat ng Bombo Radio Jensen. Buong pusong pinasalamatan ni Police Brigadier General Jimmy Macaraeg ang lahat ng nakasama niya sa kanyang karera bilang miyembro ng pambansang pulisya. Sa kanyang retirement speech kagabi, hindi niya naiwasang maging emosyonal. Anya hindi masusukat ang kanyang kaligayahan dahil nakita niya ang pagtutulungan ng kanyang mga miyembro sa Rehiyon 12, kabilang na ang iba't ibang opisyal ng mga lokal na pamahalaan sa rehiyon, mga negosyante at miyembro ng media. Sa katunayan, nagpasalamat din ito sa Bombo Radio Jensen sa paghahatid ng mga balita kung saan sinabi nito na sa loob ng kanyang panunungkulan bilang direktor ng kapulisan sa Rehiyon 12, wala siyang narinig na fake news. Ayon sa kanyang pagreretiro ay makakasama na nito ang kanyang pamilya na bihirang mangyari mula nang siya ay naging direktor sa Police Regional Office 12. I am going back home. After being away for 37 years, 1 month and 3 days, I am finally going back home. Just like when I embarked on my military and police career, there is uncertainty in what is at the other side of the fence and what tomorrow holds. But I know Him who promised us in Jeremiah 29:11 prosperity, hope, and the future. I am going back home. And I am now ready to face whatever the future brings. To the members of the media, our Service with a Heart movement has been echoing in Soc Sergeant mostly because of you. Salamat lalo na sa inyo. That press freedom is at work and that no fake news will be aired. Hindi ko po naranasan dito sa Police Regional Office 12 ang fake news. Maraming salamat po sa inyo. May our friendship thrive beyond my retirement. The Bombo Radio and all the other friends na araw-araw kayo ang aking kausap. Nabatid na kasabay ng kanyang pagreretiro ay ang pagpasok din ni Police Brigadier General Percival Augustus Placer
Nauupo bilang bagong direktor sa rehiyon base sa utos ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. Naging direktor ng Philippine National Peace Process and Development Center si Placer bago ang pagretiro ni Police Brigadier General Jimmy Lee Macaraeg. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samantalang pahayag naman ng isang kongresista na mas bukas sa pagbabago ng political system ng ating bansa kaysa raw isulong ang anti-political dynasty law, senyales lamang ng pagkasira ng demokrasya at paglago ng ekonomiya. Ayon naman yan sa isang political analyst. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Dagupan. Sinyalis lamang ng pagkasira ng demokrasya at paglago ng ekonomiya sa bansa. Ito ang naging pahayag ni Attorney Michael Henry Yusinko, isang political analyst, sa panayam ng Bombo Radio sa kanya kaugnay sa pahayag ng isang kongresista na mas bukas sa pagbabago sa political system ng bansa kaysa isulong ang anti-political dynasty law. Anya, malaking katanungan kung ano ang naisipunto ng kongresista at kung ano ang motibo sa pahayag na ito. Dahil malinaw lamang na hindi ito ang tamang sagot sa katanungan na ipapasa ang anti-dynasty law sa bansa. Matatandaan naman na noong taong 2015 nang isinulong ni dating Senator Miriam Defensor Santiago ang konstitusyon ng Article 2 Section 26 kung saan ay may layuning magkaroon ng pantay na halaga sa public service ang publiko at pinagbabawal ang political dynasty sa batas. Sa nangyayari kasi ngayon anya ay nawawalan na ng pag-asa ang ibang individual na may malinis na hangarin na makapaglingkod sa bayan dahil sa hindi sila kabilang sa mga kadalasang nananalo. Kung kaya't may tuturing din anya na maganda ang naging aksyon kamakailan sa sangguniang kabataan election kung saan ay naging bukas ito sa lahat dahil muling nabigyan ng pag-asa ang ibang kabataan na magkaroon ng kani-kanilang mga boses at pagkakataon na magsilbi sa publiko. Paikot-ikot lang tayo doon sa sistema na ang mga nananaig lang o yun ang mga namamayagpag is yung mga political dynasties. Yung mga kababayan natin, maging public official, maglingkod sa bayan, nawawalan na sila ng pagkakataon kasi hindi na sila nananalo. Mababa ang pag-asa natin, no? Papasat pa yung batas na yan. Kasi the reality is more than 80% of our lawmakers, both sa Senate and the House, belong to fat dynasties. Ora sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver da Kumusta Guhulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang Burnham Lake, isa sa mga sikat na pasyalan sa City of Pines, sabay posible o manong maipasara kung magpapatuloy nga itong pagbaba ng level ng tubig na dulot pa rin yan ng El Nino phenomenon. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radio Baguio. Bumaba ang level ng tubig sa Burnham Lake, isa sa sikat na pasyalan sa lungsod ng Baguio kung saan posible itong maipasara kung magpapatuloy ang nasabing hamon. Sa panayam ng Bombo Radio kay City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, ang pagbaba ng level ng tubig sa Burnham Lake ay epekto ng recharging ng aquifers at subsurface na dulot ng nararanasang El Nino phenomenon sa lungsod. Ayon pa kay Engineer de la Peña, pwede pang magsagawa ng boating activity kung saan nasa 3 talampakan ang level ng tubig sa Burnham Lake, pero kung bababa pa ito ay posible itong maipasara. Tsaka nakikita nyo murky na ang tubig, no? Ibig sabihin na nasasagwan na yung ating mga nasasagwan na yung silt kasi silt yan yung pa dyan, no? So nasasagwan na ng mga bangka natin kaya nabubulabog na yan. Sinabi naman ng nasabing opisyal na hiniling nila sa Baguio Water District na dagdagan nila ang tubig sa Burnham Lake para hindi tuluyang bababa ang level nito. Anya punong-puno kasi ng isda ang nasabing lake kaya maikailang ulit na rin na isinagawa ang fishing tournament para sa mga fishing enthusiasts at sa mga nagnanais mamingwit ng isda. Ayon pa kay Engineer de la Peña, titignan nila ang pagbabalanse sa supply ng tubig na mailalagay sa Burnham Lake para hindi rin maapektuhan ang pangangailangan ng mga residente ng lungsod. Lahat ito tinitingnan natin. Yung constant na supply ng tubig, binabalanse natin yung ating paglalagay sa Burnham Lake at binabalanse din natin ang
pangangailangan natin mga constituents in terms of water. Samantala, pinangangambahan naman ngayon ng mga boat concessionaires ang posibleng pagkalugi at pagkawala ng kanilang trabaho dahil sa naturang problema na kinakaharap ng mga ito. Mahihirapan na po tayo siyempre bababa yung tubig para sasabit na bangka po sa lupa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Rabies and Animal Bite Management Trainer naman for Region 1 at Cordillera Administrative Region naniniwalang self-behavior ang ginawa ng asong si Kilua. May pag-ulat dyan ng Bombo Radio, La Union. Naniniwala si Rabies and Animal Bite Management Trainer for Region 1 in Cordillera Administrative Region si Cristela Gisela Peñas na strong behavior o defense mechanism ang ginawa ng asong si Kilua, isang golden retriever na walang awang pinataya dahil sa pinaniniwalaang pag-atake niya sa ilang mga residente. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Benyas, hindi kailangang umabot sa pananakit at pagpataya sa nasabing aso. Alinsunod na rin sa batas na Animal Welfare Act of 1998. Nakapaloob sa Presidential Decree 1602 o Anti-Cruelty Law na ipinagbabawal ang pananakit sa mga hayop dahil pwedeng makulong ng 2 taon o mamulta o magbayad ng aabot sa 100,000 piso. Anya naiintindihan niya kung self-defense ang ginawa ng taong pumatay at nag-torture kay Kilua, pero sana naisip ng suspect na may proper authority para sa mga ganitong pangyayari. Dun sa part na sinaktan hanggang sa pinatay, as an animal lover and advocate, para sa akin hindi po tama yon. But then still, I don't have the right to say, and I am not the proper authority to tell you that the involved personnel will be punished. However, parte po kasi yan ng Animal Welfare Act natin ng 1998, or ito ang pinakaunang law ng Pilipinas, also known as the Republic 8485, na bawal i-torture ang mga aso, ang mga pusa, or anumang mga hayop. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Dachor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Bombo International News. Ang dating general na pinatalsik sa militar dahil yan sa umunoy human rights violation na halal na bagong pangulo sa Indonesia. May pag-ulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kinumpirma na ng General Elections Commission ang pagkapanalo ng 72 anyos na kontrobersyal na dating general bilang bagong pangulo ng Indonesia. Ito ay si Defense Minister Prabowo Subianto na nakakuha ng higit sa 96 million votes o 58.6% ng total count na sapat na para maibulsan nito ang first round majority. Tinalo ng naturang dating general si former Jakarta Governor Anies Baswedan na may 24.9% at former Central Java Governor Ganjar Pranowo na may 16.5% na boto. Ayon kay Bombo Ginavela Limpin Kumla, international correspondent sa Indonesia, base sa pananaw ng mga eksperto, naging malaking bahagi ng tagumpay ni Prabowo ang nationalist verve sa populist speeches, ang strongman credentials bilang defense minister at ang suporta mula kay dating President Joko Widodo dahil running mate nito ang anak ni Jokowi na si Gibran na nakabuming Raka. Ayon kay Kumla, sa kabila ng masamang record ng dating general, malaki ang naitulong ng kanyang social media at public relations team para sa kampanya kung saan ipinakilala ito sa kabataan bilang isang mabait na lolo. Napag-alamang pinatalsik si Prabowo sa militar noong 1998 dahil sa umano'y pang-aabuso sa karapatang pantao kabilang ng kidnapping at pag-torture sa pro-democracy activist. Ipinatapon na rin ito sa Jordan at naban sa Estados Unidos ng Amerika. Social media and all the PR team of running of Prabowo, then they were able to make appear to the people that he is indeed a very good name or a very good one to take over the seat of presidency. Ang TikTok, siya #1 sa TikTok. So they made him appear as the gentle one. He's not anymore that person impatient, but then they made him appear as he's just the soft one, the kindest grandpa. Siyempre, 72 years old na siya. Si Bombo Ginavela Limpin Kumla
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, bago ho ang ating Orasyo Impirata, nais namin kayong muling imbitahan na maliban sa Bombo News Center, maaari rin po ninyong matungyan ang ating 31 fully digitalized AM at maging ang ating mga FM station sa buong bansa. At para sa mga karagdagang mga balita at mga mahalagang impormasyon, o galing tumutok sa mga social media live ng ating mga provincial stations. Para sa ating mga kababayang Ilocano, syempre, nariyan ang Bombo Radio Kawayan, maging ang Bombo Radio Baguio. At para naman sa ating mga kababayang Pangasinense, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. At para sa ating mga kapwa Bicolano, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. Mga kabombo at ka-Star Nation, inyo rin pong tutunghayan o hindi po maaabangan ng mga iba pang mga provincial stations sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Dahil nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at maging ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito pong Orasyo Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang oras Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna nga launa. Welcome sa Bombohanay sa Udtopod sa inyo anchorman Bombo Doni Digala. Adlaw subong sang Huwebes sa petsa 21 na sa bulan sang Marso 2024. Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa balita lokal, driver sang minibus nga nakabunggo patay sa isa ka call center agent ka nagatabok kahapon sa may pedestrian lane sa may Mega World Mandurriao, ginhilway na sang mga kapulisan. Ini matapos kuno nga nagalapse ang iya sining 24 oras nga reglementary period of detention nga wala maka-decide ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nagtugda man karon sa issue sang breakup sang Treñas and Baronda Alliance diri sa syudad sang Iloilo, pero according sa gobernador, way pa siya kuno sang may nakita diri sa either party nga klaro nga iya sining suportahan manabi sa pagka-kongresista sa syudad sang Iloilo para sa 2025 sining midterm elections. Although ang mga taga-probinsya hindi man niya makaboto sa syudad, ang taga-syudad hindi man niya makaboto dira karon sa may probinsya. Sa iban pagid nga mga balita sa probinsya sang Guimaras, ang suspect nga ara sa likod sa pagpatay sini mag-asawang senior citizen sa may Banwa sang San Lorenzo, posible kuno nga ginlagas pa ang ining mga biktima kag lapitan na igid sini nga ginpang tiro sandig sa resulta sang autopsy examination. Samtang sa bahin gyapon sang politika, Senator Ramon Bong Revilla Jr. nagpadulong diri sa may syudad sang Iloilo. Pero nanotaran sang aton sining mga kabombo nga kung sadto
kung magpadulong sa syudad sang Iloilo si Senator Bong Revilla ang daw masamigit kuno nga nagaabi-abi sinisaya ka nagaupod sa iya mo si Iloilo City Lone District Representative Congresswoman Jamjam Baronda subong kuno ang ginapangita na ni Senator Bong amo na si Inday Raisa. 3 minutos na nakaligad sa launa sa hapon. Standby sa kay Bombohana Joy. Andasa ginhilway kuno sang mga kapulisan. Iring driver sang minibus or modernized POJ nga nakabunggo kahapon sa isa ka call center agent nga nagatabok sa pedestrian lane dra sa may area sang Mega World. Puwerte ang impact sang pagkabunggo, ang biktima ni tumabog pa kuno mga 5 kilometros ang distansya halin sa kundiin ini siya ginbungguan. Nagapatimaan nga tuman kadasig ang dalagan sang minibus sang iya sining ginbungguan ang nagapatabok nga biktima. Pero kay bangod kuno why ka decide ang pamilya sang biktima kung ma-file sila sang panumbong o kon kaso sa sining driver kag na lipasan sang 24 oras nga reglementary period of detention amo ini nga ginhilway ang nasambitan niya karon nga driver sang minibus nga nakabunggo patay. Check tabala si Bombohana Joy Andasa sa report. Bombohana, please go ahead. Nagka-verbal agreement na subong adlaw ang bahin sang pamilya sang call center agent nga si Herme Calaora, 55 anyos, residente sang Freedom Highway Street, Alimujan, Iloilo, nga nabungguan sang modernized jeepney kahapon nga adlaw sa Barangay Airport, Mandurriao, Iloilo City, Bombodoni. Kung aton balik-balikan, natabo ini kahapon nga adlaw sang nagatabok sa pedestrian lane ang biktima pagkadto sa iya trabaho sang nabungguan sang modernized jeepney nga ginamaneho naman ni Mark Barbiera, residente sang Barangay San Antonio, San Miguel, Iloilo. Kag nagtabog ang biktima sang ginabanta 5 kilometros ang kalayuon. Kag bangod sa impact, buka gid ang windshield sang ining modernized jeepney nga ginapatihan nga madasig ang pagpadalagan. Sa aton interview subong sang Bombo Radio kay Police Chief Master Sergeant Alexandro Aguiles, sa subong wala pa mafailan sang kaso ang driver sang modernized jeepney. Matapos nga nag-expire na ang 24 hours detention niya sini, bangod nga wala pa nakadesisyon. 24 hours nga reglementary period of detention na Bombohan. Daamo na Bobo doon, wala pa nakadesisyon ang pamilya sini, bangod man nga ginaulat pa ang kabataan sang ining biktima kay ti ang nagatindog pa lang nga pamilya sang ining biktima kagina didto sa may police station ti ang utod niya sini Bombodoni. Ti suno man kay Aguiles ang ilang verbal agreement kon naistoryahan nagaunod ini sang pagsabat sang tanan nga balayran sang biktima humalin kon pato sa may iyang boreal kapin pa dira Bombodoni kag ti for the background lamang sang ining driver ya sang modernized jeepney suno kay Aguiles te 2 pa lang kabulan nga naga-drive sang ining modernized jeepney si driver sang ining modernized jeepney nga si Mark Babiera. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Alexandro Aguiles. So ang latest mga development, nag-meet din sila kagina mga past 8 sa aga komunit nga may ara sila nga ginistoryahan kumbaga verbal agreement kay ti ang pamilya sang biktima nga ari ti subong utod ja lang. So may ginaulat pa na sila nga kabataan sang biktima gidya nga sa layo pa. Ti amoto ang ginaulat nila nga para mapainal nila ang desisyon kung ano ang plano. So kagina ginistoryahan nila kag giplastar nila kung ano ang mga gusto nila ipalabot sa piyak ka party. Siguro makontak lang sila sa akon kung ano giman ang nila nga kung kumpleto sila kay ginaulat pa man ang kabataan nga mabot. Pero initially wala gidabi sang ginambal sila nga daw initial nga ariglohanay wala. Wala pagiman kay puro lang to verbal lang to. So gusto sang pamilya nga tabo sir? Sa pagkabati ko kagina, siyempre i-shoulder nila to ang
expenses to sang or tanan labi na gid ang buryal hanggang pamilya man to sang pamilya to sang biktima to kabataan lang pakadto di. So amo na ang initial ko nga nabatian. Sino ang nagrepresentar sa driver? May nagkadbokalin sa korporasyon, sir? Rama ng owner or operator sang tagiya sang modernized jeep. Ako lang yung pag-imbestigar kay ako mismo nakalantaw mo ko to sang record sang dashcam. Ara man niya sa pedestrian lane nagatabok. Kagang nakita ko lang to nga may jacket siya nga ginatabon sa ulo ya. So dire-diretso ang lakat ya. Wala din nagkawala yung makitaan. Mulang ito nakita ko, diretsong lakat siya, expecter siguro yan, na clear man, amo to natabo, ulpi lang to na bungguan siya. Sa inyo na sir nagawa nga investigasyon, dasig din niya ang lagan sa modern. Di kong lang taong sa pag-review ko to ya, dasig din. Dasig. Ang pag-diskarga to ya, layo na to ya nga area ya. Kumbaga, pagalapot to ya sa muto nga lugar, nakabuylo na siya posible, nakabuylo. Kag makita ta to nga dasig ang dalagan. Kaya ang impact sang biktima layo na hanggang ang damage sang yang buka windshield, posible gupi pa ganyan ang hood, bumper. In kaso mag-file sang case ang biktima, ang pamilya sang biktima, maagi na lang sa regular filing. May go na lang sa regular kay na na expired na ya detention. Wala na ta na right nga i-hold pa. Balikan. Pero in kaso mag-file sila case, ano ay hanang posibleng kasong isa ka? So, may go na sa reclusive prudence resulting in homicide. Sige na-release mo siya, sir, as if okay lang sa Ginisplikar taman sa ila na may prescription period tada or dapat within 18 hours na ang pag-detain siya kung lapse na automatic release naman niya. Pero pwede mas layag yapon ka for showcase kung gusto nila ka may go na sa regular time. Sir, ang background dala sang driver, ano ka nun bago handle nito na siya, 1 month pa lang, anong hambal sang korporasyon? Damo naman naka unit na dalaya, may alin na sa van, sa jeep, sa private, mag-drive na siya sa modernized na. So, first time na sa modernized? First time sa modernized, bro, bati ko to mga 2 months pa lang siya, naka-drive siya. Pero sa previous niya, may mga records na siya sa white pa na mabukaran kay bago pa lang pero so ma-appear man nagyapon kung i-follow up ta ang kung may record man siya parte sa mga accident. Nabatian ang pahayag ni Police Chief Master Sergeant Alexandro Aguilias ang traffic investigators sa Mandoria Police Station na Bombodoni. Sige. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Hanajoy Andasa. Kuntani sa amo sini nga mga kaso, ang aton nga mga kapulisan, may right na lang kuntani nga mag-file automatic sang panumbungon kontra sa sospitsado. Kay kon kaisa ti pariyo sini ang kabataan, ang iban sini nga mga immediate gidya nga pamilya sang biktima adto paya sa iban sini nga mga lugar ti hulaton paya sila nga magsalalapol mag-meeting sila and mag-decide kung ma-file sila sang kaso o kung hindi. No? Kay may tendency ina nga in the event abi nga ang pamilya mag-decide nga mag-file sang kaso, ma-file sila kaso pero via regular filing na lang. Ang sospitsado, although na-detain siya initially sa mga kapulisan kung nadakpan, pero kung mag-lapse iya ang reglementary period of detention o kung amo ina ang daw window man, no? Ang period nga kung sa diin pwede iya nga ma-detain sa aton sini nga mga kapulisan ang suspect without a valid nga warrant of arrest.
or nga bisan waay iya sang magin file sini nga kaso. No? Depende man amo sa mga amo sini nga kaso kung reckless imprudence gali resulting in homicide, 24 hours lang ang iya sini nga reglementary period of detention. Kung ang krimen maburubugat, no, may murder abida or kung ano pagid nga mas mabugat, malawig man ang iya sini nga window or ang reglementary period of detention nagalabot man na sang tag 72 hours. Depende sa gravity sang crime abi or sang posible nga silot nga ipataw sa iya kung makonvict sabi sina nga krimen or kung anong nakomit niya sini nga krimen. But in this case, sa kaso nga reckless imprudence resulting in homicide, 24 hours lang. Ti within sa 24 hours nga period sina, kung hindi pa ya maka-decide abi ang pamilya kay basi maalabutan pa ya sila, mamiting pa ya sila kay ti hindi sila sang tingob, no? Mahulat lang yang pulis, labutan sa pulan 24 hours, no? Ti why mamahimo ang pulis i-release na nila ang suspect kay kung hindi nila pag i-release sila man ang balikan sang suspect kay illegal detention ang gwa nila sina kay tigin detain nila ang suspect, why man sila magin file sila nga kaso kag wala man isang warrant of arrest, no? Nadakpa lang iabi nila kay base nadakpa nila after sang incident or kung nagsurrender man sa ila, no? So kung hindi iya mag-decide abi ang suspitsado nga mapabilin siya sa police custody nga bisan why saya kaso pa, bisan why man sang warrant of arrest ang pulis, pero nag-decide saya nga, Chip, dre lang ko ya, ma-stay kay hadlo ko, basi kung gumawa ko karon balusan ko to sang pamilya, sang nabungguan ko, for my safety lang, dre lang ko. No? Dira hindi mabalikan ang pulis ang illegal detention, kay voluntary ya ang suspect nga nag-decide nga ma-stay sa yanay sa police custody for his safety man. Pero kung ang suspitsado may tuyo iya sini nga malagyo, no? Kundi after 24 hours ang iya sini nga reglementary period of detention, buyan siya sang pulis, no? Why pa ma-file ang kaso? Kag malagyo sa iya karon, kag manago, no? Ti by the time nga nag-decide ang pamilya nga ma-file gali kami kaso, sino pang dakpo nila? Kay nalagyo na mo, no? Kay anyway, mahimo man na sa ngaton sini nga mga kapulisan sa iban gani nga mga kaso. Or ambot kung ginahimo gin man na sa mga pulista nga sila mismo na yan nagaprokurar sa pag-file sang panumbungon batok sa mga nadakpan nga mga suspitsado sa mga krimen. No, kay daw na anad abi ang aton sini nga hindi man siguro tanan, no? Pero daw nagadamo yang aton sini nga mga kapulisan nga naanad na lang kung may mga kaso tamaran sila mag-imbestigar. Hulat ya sila sa pamilya, imbis nga sila makadto sa pamilya, sila ang mahikot dito sa pamilya, pang tipunon ang pamilya or kung sinong makadecide ra sa pamilya, no? Ma-coordinate sila, anong desisyon na nyo, filean tani kaso, kung hindi, no? Ang pulis yan nagapahapos, why na yan nagagwa? Hulat lang sila sa ila sini nga mga desks. Kag hulat lang ya sila nga kadtuan sila sang pamilya, no? As if amo lang na ang paligban na dayon sang pamilya, as if ang pamilya ay na nagapalibog pa sa paghimo sang ila sini nga himata nga napatay or kung ara man sa ospital, confined sa ospital, ga kinarang-karang pa sila kung diin sila magita sang kwarta kay dako ang ila sila gastuan sa ospital, kritikal ang ila sila nga himata, kinahanglan matransfer, no? Ang ospital to nga transferan ga pangayo sang down payment kay private, no? Kinahanglan baklan sang bulong, mapasitiskan, kadamo iya sang mga ginaatubang sang mga pamilya sang biktima sang nadisgrasya o kung sang nalisdan sang napatay gid, no? For them nga mag-focus sa lagas sa suspect nga mapasabat siya kag matagaan sang hustisya ang krimen or ang natabo, no? Trabaho tani inaya sang aton sini nga mga kapulisan. So why not kay bangod ara naman ang pulis, nadakpa naman ang suspect, basi nagsurrender naman gani ang suspect, no? Or kung ginhat pursuit nila, nadakpan man nila ang suspect, why not sila na lang abi sina ang mato-mato file sang panumbungon, lagson nga mapaidalom sa inquest proceedings, no? Kay tiara naman sa ilang akusudiya mo.
Ti kun buyan pa nila na karon, tagaan pa nila tsansa iya nga makagwa, malagyo pa na. Okay lang kun ang sospitsado willing mag-atubang sa iya sini nga salabton. Makaisorya sila sang pamilya, ti masetulay sila, ti way kasoy, pero pag-abot ya sa mga cases abi sa ulihi nga ang suspect ya hindi mga tubang sang iya sini nga salabton, malagyo siya, no? Ti kay way ma-filean nga daan sang kaso way ma-inquest ginpay dalom sa regular nga filing sang panumbongon, ti way niya sa ila kusudi ang suspect. Nalagyo na basi kag kundi na to ya matabok nga pukatod kay hindi siya magatubang sa iyang salabton mo, ti sino pang lagson sang pamilya, no? Justice denied ang gwa sina kung magamo sina sa aton sini nga mga kabumbo, no? So hindi kita ya kumbinsido sang sining opisyo sang aton sini nga mga pulis nga kung may krimen gani hulaton tang pamilya nga mag-decide, hulaton tang pamilya kay ara pabi sa ila sini nga kalisdanan, no? Pero ang pulis gapungko malana sa ila sini nga mga opisina. Waay man nagagwa, waay man to nagakadto sa ospital mangusisa to sa mga pamilya to, ano plano nyo kay trabaho namon no? Provide nyo lang amon sini nga kinahanglanon na statement yun na, sino makahatag na statement sa inyo sini nga pamilya, no? Kay kami niya bahala mag-file sang kaso ni. Kamo da bahala sa inyo sini nga pasyente or kamo da bahala sa inyo sini nga minetay kung paano yun na himuson, no? Ang pag-file sang kaso itugyan nyo ni samon kay amon ni trabaho, no? Kanami kun tani kun amon sina pamatian, no? Galing kay ti again ha, hindi man tanan pero daw nagadamo iya subong ang mga pulis nga nagapahapos na lang. Natamaran mag-investigate, natamaran hikutar sang kaso, bisan pa nga trabaho nila ina, no? Masalig na lang iya sa kung saan o maabot ang pamilya, no? Nangin standard operating procedure na yan sa aton sini nga mga pulis ang magtinamad. Kay tinamad ini nga klase ka trabaho. May krimen, nadakpan ang suspect, hindi kaya maghikot nga ma-file ang kaso, tagaano pa yasan tsansa ang suspect nga nadakpan mo na, tagaano pa tsansa nga magkapalagyo? Tinamad, no? Guaya sini nga pulis, wala inisyatibo, klase nga pulis. Sa aton sini nga mga kabumbo, kag injustice para sa pamilya. Okay lang kung mag-agree ang pamilya kag ang suspect nga ti kami na sina gasto, no? Pero bisan pa gani dira sa mga settlement sa aton sini nga mga kabumbo, kung ang pamilya sang nahulan or ang pamilya abi sini nga agrabyado, kung waay man niya balasang madalom gid nga pag-insindi sa layi sa ilang nga mga kinamatarong, ano dapat ang mga liability sang nakadisgrasya sa ila, kag kun ang nakadisgrasya abi daw may medyo nabalaan, no? Ma-settle matuod sila, mahusay ay matuod sila, pero ang husay disbintaha sa pamilya, paborya para sa suspitsado, no? Pirdi ang napatsyan, abanse ang nakapatay. Kaya ti, husay-husay malang mo, no? Especially kung ang pulis abi nga nagapuro patunga man sa istoryahan ay manubo man sang dungan, gakasinda man kun ang pihak nga partido big time, no? Kag kun ang big time amo yang nakaagrabyo, no? Timbis nga ang pulis magpatunga, no? Nagdampig sa iya sa big time nga nakapatay. Kay nagakasinda siya, no? Siya pa yada yung mga ulo-ulo to sa namatyan nga okay na batunan nyo na, no? Sang sa
magkasuhay pa ka mo niti, may gasto ka mo sa abogado, malawig, panino, ara na lang batunan nyo na lang na. No? So, imbis kung taniyang ang pwede maklaim sang pamilya, butang tabi, 500,000 pesos nga worth sang damages ang ibaya dapat sa ila sang nakapatay or sa nakabunggo, no? Nagsitol ya sila sa 100,000 pesos, ti kay ginuluuluhan man sang pulis nga, okay na, sinmil, sus, dihin pa ka man magkita, lagaw ka di sa Calle Real, subong, makasandad ka di 5,000, ti araya, 100,000 ginhatag sa inyo, ho? No? Ti kundi, tulanggukon nga klase ka pulis, sa aton sini nga mga kabombo, nga kung ginhikot niya kung tani ang kaso, gin-facilitate niya nga ma-file dito sa korte, no? Sa determination niya tani sa uli sang korte, amo ni, ikaw nga akusado ka, na found out ka nga guilty beyond reasonable doubt sa amo sining kaso, reckless imprudence resulting in homicide. So amo ning imo sining sentensya, mapriso ka sang amo ni katuig, and then magluwas sa imo sining pagkapriso, mabayad ka pa sang damages sa pamilya, no? Bayaran mo to ang napatay, tapos ang moral damages pag na kay ang pamilya ni padre di pamilya nga daan tong napatay, ti amo lang tong may pangabuhi sa ila, amo lang tong nagakayod para sa ila, no? Ti amo ning bayad mo sa ila, no? Bayad ka to sa napatay, and then bayad ka pagid sa amo ning nadula pagid nga economic losses ang pamilya or ano da, no? Kay tigin patay mong ila sini nga padre di pamilya, dako tani yang iya sini nga balayran nga danyos galing kay matamad ang pulis. Imbis ngang trabaho iya ma-file sang kaso, iya nangin arbiter saya iya, naghusay-husay saya iya, kay matamad, mag-imbisigar kag matamad, maghikot sa mga dokumento, magbalik-balik sa piskalya, mag-file sang kaso, kag mag-appear sa ulihi sa korte. No? Tiyan mo na nga waaya sang hustisya sa partido ng naagrabyo sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sa kaso nga ini sang call center agent, kung may aragin man sang settlement na lang sini nga matabo, no? Ti mas maayo gyapon sa pamilya nga mangonseho, no? Sa kun amo siniabi nga instance kay ti hindi man kami mag-file sang kaso, no? Ti pila ang husto gid dapat nga danyos nga ibayad sa amo, namo na dapat ang ibayad man sang driver or since public utility ini, public utility jeepney, may korporasyon man ni sila, may kooperatiba ni sila, ti shoulder na iya sang kooperatiba, bahala dayang kooperatiba kung ano nilang ila sining driver nga nakapatay, no? Barbecue ho nila, dalit no nila, dabala sila sa ila sining driver, basta ang ilang katungdanan, no? Nga ang ilang kooperatiba ang mabayad sang danyos sa pamilya nga nahulan, titungdan lang nila sa aton sining mga kabombo. Kagangin sakto nga kung pilagin man niya dapat ang ibayad nyo sa ila, no? Hindi nga nagsitol kamo yang pabor sa inyo, pabor na ganin ni sa inyo nga way na kamo gin porso nga basakaan pasang kaso, no? Mangunyadi pagidya kamo, barato nyo pagidya ang pamilya sining napatsa na gani ni. Pero aside sini sa damages, since public utility vehicle ini nakabunggo, no? Empleyado sang kooperatiba sini nakabunggo, ang co-op, ang driver, may salabton pagid sini sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa sining natabo. No? So ano ayhan ang mangintikang diri sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board? Sa LTFRB, pariuto bala sa mga nagliligad nga mga incidents, take for example ang sa series sa bus, ang sa Balyacar Transit, no? Ang gakadisgrasya nga mga units ang Balyacar Transit Incorporated
ginasuspend ang ila sini nga mga franchise. Bisan isa lang na ka salakyan nila ang madisgrasya or makadisgrasya. No? Ginasuspend sang LTFRB ang ila sini nga mga franchise sa certain nila sini nga mga ruta at necessarily nga bilogid nila yang nga franchise, no? So, laboton ta sini ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung ano ang mangin administrative ya sini nga liability sang sini nga kooperatiba under kuno ni sa Joros Lee Motors, no? Hindi talang ma-recall gid kung ano nga partikular nga transport cooperative ini sila sa aton sini nga mga kabombo, no? Pero may-ari sila sini dapat sang administrative liability man. Ambot kung i-impose ina sa taga LTFRB diri sa Region 6, no? Sus dumduman ta naman dayon ang hambal nagligad ni Attorney John Altura nga by the way subong siyang officer in charge sa ang OIC Regional Director kay si ang best friend to ni Bombo Champ nga si DJ Rich nagsaylo na to sa central office, no? Si Attorney John Altura ang nagbulos, siya ang officer in charge subong head sang LTFRB Region 6 balya bulasad to nga ining mga overloaded to bala nga mga jeep nga gabiyahe to sa mga party alyusan nga kun pangdakpon mo kuno na sila kag pang suspenderon basi maubos na ang jeep sa dalan, no? Daw kulang na lang habalo niya nga i-tolerate tala na sila kay kun pang suspenderon ta sila wala na sang may mabiyahe di, no? Ti basi bala kag amo man ni ang matabo ni sa mga minibus nga ni, no? Nga patarasak lang niya sila dra ang iban dra sa ila maghinuros-suros lang niya ila sa mga driver kapamunggo pamatay sang mga nagatalabog sa pedestrian lane. Tapos waya sila sang liability. Mabayad lang niya sila sa napatay tapos ang aton niya nga mga regulatory agencies why sang himuon sa ila hindi man na pwede ti si Iloilo City Mayor Jared Reñas ganio, no? Kung sa bagay ti ang franchise iya sang mga minibus, hindi man iya sang city government ang nag-issue. Kay LTFRB iya sini ang nag-issue, no? So ano gijabi ang kay Mayor Triñas, although ti diri ini natabo sa may syudad sang Iloilo. Diri nagatrabaho sa syudad ang ining nasambitan nga biktima ang jeep nga ni nga nagabiyahe ti may ruta diri sa syudad sang Iloilo. According kay Mayor, dapat ipaidalom sa retraining ang mga driver sang mga minibus. Ugaling, hindi man niya maka-order si Mayor sa mga co-op nga ang ilang mga driver pauntaton anay biyahe kag mapaidalom sila sa retraining. Way man niya sang amo sina nga poder si Mayor Triñas nga ipa-under niya abi sa Iloilo City Traffic Management Unit ang ining mga minibus nga ilaya nga franchise issued by the national government, no? Pero ang ideya bala nga dapat may ara sang himuon ang aton sini nga mga driver or ang aton sini nga gobyerno, no? Para ma-address ining concern sa mga huros-huros nga mga driver, especially sa aton sini nga mga public utility vehicles. Kay nga ga-transport ini sila sang public mo, damo ning ila sini nga mga pasayro. No? Why taman gina pangamuyo pero ti lain niyang impako ng isa lang ka private vehicle abi ang bumalintuwada sa may area sang Infante flyover kay dinalasa niya sini ang mga flower pots. Ti ang disgrasyaho niya lang niya sina ina kun why sa sang iban nga dalahigon nga mga salakyan pero kun sa iya lang niya ti siya lang kung siya lang ang sakay or may sakay abi siya drang isa, duwa, tatlo sila. Pero kung ang maginuro-suro siya ang mga minibus nga tabuan pa abi nga overloaded sila, gasalabakay na ang mga pasayro, no? May ano pa ni? May nagatibungay pa sa mga nagatilindog. Puno-puno ang jeep, overloaded, no? Ti amo na abi ang madisgrasya kay ang driver ya huros-huros. No? Why kaintsindi sang traffic rules nakakuha lang sa sang driver's license nga ginpagi man lang gani sa fixer driver na sa dayon
professional driver na sa dayon, way kagi seminar, no? Ginbaya fixer ang iya sini nga driver's license, makan mo nga mo na yang tugyanan naton sang kabuhi sang pilada. 20, 30 ka mga pasahero kung pila lang ginapang lupot nila nga mga pasahero sa ila sini nga mga minibus. No? Dako ang at stake sa safety sa aton sini nga riding public sa amo siniti. Ang disgrasya hambal gani sang iban unay na iya kuno sa lawas ang tawong disgrasya mo. No? Amo na ganing kag ginatawag disgrasya kay ti way ta na iya hindi ta na iya mapaktan kung saan umatabo kag way man kita sina kabalo kung sinoong dalhigon sina. No? Pero pwede ina malikawan kung naga-caution man ang mga motorista naton. No? Amo na nga waay naton nya ginaalaw nga mag-drive ang bisan sin ulang. Kay ti may aras ang risgo. No? Ma-drive lang sa iya sini nga driver's license para lang ya kung tani pag-drive sang motor, pag-drive sang sedan, pag-drive sang auto, drive niya ang cement mixer. Ti hindi saya ansyano sini mag-operate, ti kundi dala saya ang mga balay to, patay ang senior citizen. No? Driver siya matuod, pero limited ang iya sini nga abilidad as driver, limited man ang iya sini nga pwede nga madala. No? Hindi niya pwede nga kay nakaangkon ka na sang driver's license via mixer. Gamiton mo na iya sa pagpalupad ayon sang eroplano. No? Hindi iya sang amo sina. Kay may ara na iya sa mga responsibilities. Kag ginabutang naton sa risgo ang safety sang malamo kung hindi naton inapag ipatuman nga igsido. No? Inang aton sila nga mga regulasyon. No? So ma-prevent ina kung ang ginaalaw lang naton sila nga mag-drive ang mga nagakaangay lang iya sila nga mag-drive. Amo na nga ginadakop yan naton ang mga wala sang driver's license, bisan kabalo pa sa mag-drive. No? Ginadakop naton kay hindi kita sigurado kung ano na yang iya sini nga mentalidad kay way na sa kaagi seminar, way na sa kaagi sang mga ano pagida, no? Briefing sa mga traffic rules. Iya na yang napanilagan niya lang, hindi na iya pwede ang napanilagan lang. No? Dapat ya kabalo kagid, may knowledge kagid, may know-how kagid, professional kagani tawgon. No? Hindi kaya nga kulurum ka lang. No? Ti damo man sang mga kabalo magpalupok armas, magtiro-tiro, no? Ti soldado na sila dayon, pulis na sila dayon, no? Pwede na sila dayon maka-intra sa mga shooting competition, kay kabalo lang sila magtiro, no? Nga hindi sila underwent sa igsido nga proseso para nga mangin legitimate sa kag mangin legal ang iya sini nga paghawid sang armas. Hindi sa nga mo sina. No? Ti sa nakita naton sa driver sining minibus nga nakabunggo sang tawo nga nagatabok sa pedestrian lane. No? Ang pulis mismo nga matamad mag-file sini sa iya sang kaso nagahambal nga kung siya iya maglantaw dasigin man yang dalagan sang minibus, no? Hindi niya man paghambolon nga direkta nga sala sang driver sang minibus, no? Pero ti sa punto bala nga may pedestrian lane gaburhot ya imong dalagan mo, no? Daw ma-misinterpret ko pagani Bombo Chris ang hambal sang pulis nga sining niya ang nabungguan ni daw gapanabon sang ano to jacket, no? Daw kung ako ya mag-insindi daw gusto hambalon sang pulis nga sa laabi kay nagtabok-tabok sa iya way siya ga tanaw-tanaw kung may salakyan gapanabon sa iya sang jacket, pero hindi man siguro amo sinaangbot silingon sang pulis no? Basi na misinterpret ko lang siya sa aton sini nga mga kabumbo, pero din sa punto nga pedestrian lane,
no? Sino yang mataro nga driver ang maburhot sang dalagan sa approaching sa pedestrian lane, kung hindi sang bugok, kung hindi sang hangag nga klase ka driver, no? Anyway, ti damo man di sang mga kasubong sina nga mga driver, no? Ga tabok kanara kanaya sa tunga-tunga sang pedestrian lane, malusot gyapon sila, no? Ti ano bala ang basic nga rule dira sa pedestrian lane, sa pedestrian crossing, no? Di ginahambal nga ang pedestrian lane sagrado ina para sa mga pedestrians, para sa mga tao nga nagatabok. Gani kung ikaw nga mataro nga driver, no, naka-insindi ka, no, kung sa iban yang porsyon sang karsada, bisan ang basta ara ka lang sa husto sini nga speed limit, no, bisan sa maximum yang allowable nga speed limit mo pag gusto kada, no, pero pag abot sa punto nga maagi ka sa pedestrian lane, mabahar ka gid sinada. Kung hindi kada ya magbahar, bungog kang kasi sini ka driver, no? Amo ni ti sa Jorosli Motors daw nyo gina-screening mga driver nyo kung mga mataro nga mga driver ni or basi kaga baya picture ning ila sini nga mga driver's license, kabalo lang magkambya, kabalo lang magpaliso-liso sang manibila da professional driver na dayon, i-hire na dayon, no? Amo na nga dapat ini nga imbisigaran sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, no? Or kung pwede man basi madala man isa inquiry da sa City Council kay Kagawad Zedfrey Cabaluna, sir, no? Kung pamatian mo Kagawad ang mga comments sang mga commuters sa natabo sini kahapon, no? Madamo sa naghambal nga siling nila, amugid man na sila, no? Hindi man tanan siguro may ara, no? May ara sang mga samong sa mga nagamalaniho, hindi lang sang minibus pati sa mga traditional sini nga mga jeeps, no? May ara dira sa mga driver nga mga huros-huros gid, no? Again, kung sa mga private siguro nga mga salakyan, no? Kay ti ginapagustuhan lang inayadra sila, no? Although nga kinahanglan man naton yapon sini nga mag-demand ga dapat tanan ya nga mga nagadrive may lisensya, no? Ang tanan nga mga nagadrive dapat responsable, but mas nagid sa public utility vehicles kay mas madamo yang nga kabuhi sa nadara karon ang at stake, no? Dapat siguro ipang-review ining mga driver's license sa mga naga-drive ni sa mga public utility vehicles bisan dra lang tanay masugod no? Ipang-review taning ila sini nga mga driver's license para mabalaan ta dra sino gidya ang may legitimate nga driver's license. Inang pag-apply ba nila sang driver's license sa Land Transportation Office, no? Gin pamahulay gid sila ka balhas nga daw mga pinadpad sini nga mais kadalagko kahulat kapilato, no? Sa ila sini nga pagproseso, hindi ya ina mga driver nga naka-acquire lang niya sang driver's license via picture, no? Dirata siguro suguran kay at least kung may ara kita sinadra sang mga madakpan sa ilang ang ila sini nga mga driver's license, mga piki or ginpagi lang sa mga picture, no? O aya sila nag-undergo sa step by step kung ang kilala ko pa nga proseso sa pag-acquire sang driver's license. At least kung ma-eliminate nato nila sila, less threat ina sila sa aton nga mga dalanon. 42 minutos na nakaligad sa launa. Pagbalik naton i-check report ni Bongbong Jomar Villa dito ini sa may probinsya sang Guimaras. O galing kay hasta subong kuno daw ay gid sang may makita nga lead ang aton nga mga kapulisan sa kung sino ang responsable kag ano gid bala ang motibo sa pagpatay sining mag-asawa nga senior citizen sa may banwa sang San Lorenzo.
Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupo ng Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sa isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant.
Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supas. Standard time, 8 minutos antes ang alas 2. I-check naton na sa madugay ang report ni Bombo Jomar Villa sa latest dire karon nga investigasyon sang Gibaras Police Provincial Office or sang San Lorenzo Municipal Police Station kay sa banwa sang San Lorenzo Gimaras ini na tabo ang ining pagtiro patay sa mag-asawa sining senior citizen sa Ugsaran mismo sang ila sining balay kag igo masapuan ang ining duwa ginapahayag nga aran ini sila sa state of decomposition kay ginapatihan mga 2 or 3 na kadlaw na kaligad sang natabo ang krimen kag isa ini sila nasapuan kay malayo gawa ang ila sining balay na isolate ini sila maligwin ang area. Check ta si Bombo Jomar sa report. Go ahead. Nag-abot na ang autopsy result sa mag-asawa nga brutal nga gipatay sa bahin sa nga Barangay Constancia, San Lorenzo, probinsya sa Gimaras. Ang mga biktima mo ni Sanday Nestor kag Remedios Igaran nun sa mga senior citizen kag residente sa nasambit yang lugar. Mali na sa puan ining mag-asawa bumudone apagi diri sa utod sining lalaki nga biktima nga ara nasa advanced state of decomposition ang lawas sining mag-asawa kag waisang ulo ang asawa sa inisya ang nakita na recover sa scene ang ining empty shell sang shotgun nga ginapatihan na mo gingamit sa suspect sa pagtiro diri karon sa sining mag-asawa. Now, sa latest diri nga pagpakigakot naton kay Police Colonel Rhea Santos, ang direktor sa Guimaras Provincial Police Office. Iya diri ginpahayag nga ang cause of death sang duha sini ka mga biktima bangod sa igo sa shotgun sa ila nga nangina ko sa sudden death kay santo sila sa investigation nagagawa diri sa autopsy result bubudone nga nadula ning ang ulo sang asawa sa sining babaye bangod nga gin igo sa shotgun, no? So gindula na nila ang teorya nga gin pugutan, ginutod abi ang ulo, gingabitan sa nga taliwis nga bagay kag way to kita ang ulo. So ang natabo gali ni bangod nga ti persadok tama ang armas utang ang kodining shotgun. So dito nagkalawasak kit kuno ang ulo sining babaye amo to nga kun lang tawon nga dugin pugutan sang ulo samtang ining lalaki say man ang yasa ning nangkon pero ti may bilin-bilin pagamay amo to nga wagid maubos bla asanto to sa nakita sang nagresponde dito ang otoridad sa Sambit karon nga lugar diri karon Bombodone. Sa report diri nga ti nagagawa sa autopsy sa sining lalaki nakaangkon ini siya sang pilas sa likod sa diga porsyon sang iya sining alatrasan kag amo man sa may babaye nga nakaangkon man sa likod nga porsyon sang iya sining lawas pagi diri sa pangluthang. May na-recover nga plastic plastic cartridge, no? Ang empty shell plus ang shotgun kita po na makalupok na ni siya at nagapabili ni siya ang plastic. So nagkalatapik pa kuno sa lawas ka biktima. So gina-conclude diri sang pulis nga ang tendency kung magtapik ang empty shell abi ang plastic shell sa shotgun at tendency sina close range na kung malapitan ang pagtiro sa biktima Bombodone isuno kay Colonel Santos dako na nga posibilidad kay ang iya sining ulo na naubos gitong kawasak sa igo sa shotgun Bombodone doon na limpyo gid na ang sining ulo kun ipanggi dito sa lalaki amo na ang nagagawa diri sa ila sining investigation kag may tendency man kay kun hapon na tabo basi ara sa sulod sa balay ning ang mag-asawa kag ginlagas lang sang suspect Bombodone kay ang ila sining sitwasyon sa sagwa na sang ila sining puluyan tapos ang distance nila do mga 20 meters ang kalayon sang tagsa-tagsa. So ang agagwa sa investigation posible
nga nakadalagan pa ang mga biktima, amo to ti samtang nagadalagan pa talikod, gintiro, way na makabangon kag posible nga ginpalapitan sa suspect kag dito na nga palukpan abi sang makapila ka besto nga tinargaban to ang anom ka empty shell sang shotgun nga moto gingamit sang sining suspect o kon mga suspect iti pambalaan kon isa or sobra isa ang nagahimo sa sining nasambit karon niya nga krimen. Di mabalaan ina kay ang na-recover dito nga mga ebidensya ka nga sining mga empty shell ang bulitas bla no malinis bla sa armas gin ano to nila gintipon to nila for ballistic examination para tay kumabalaan kung balang armas sa gamit rehistrado ag ti mabalaan kung kay sino to da registered abi na ko registered firearms ang gingamit abi sa sininasambit karon nga krimen. For confirmation si Police Colonel Santos sang ma-interview dere sang Bombo Radio. Sir, bali, the two heads were detached and fragmented by a 12-gauge shotgun fired. Kumbaga, sir, naubos lang gito ilang ulo, kay dito gibuhos tanan ang fire sa shotgun to bala. If you could recall, we have recovered 7 empty shells ng shotgun. Okay. So, amo sulta ka si ma'am. Yes, sir. Tapos yes, sir, ang posible sir, nagdalagan sila, sir, pero gisunod sila. Tapos medyo close range ang sir, ang pagtiro kay ang plastic na kanang portion bala sa shotgun, sir, nagdikit pa sa lawat sa biktima, sir. Siya, kay kung layo na siya ang plastic doon, di na siya siguro makadanga to, no? Yes, sir, hindi siguro makadapat to or matransfer directly transfer dito sa lawas sa mga biktima, sir. Na-confirm, ma'am, sa autopsy, that time, di ba, minabatian sila ng lupok March 13. So, 15 siya na discover, 15 sila na kita dito sa lugar. So, ma-confirm sa autopsy nga 2 days antes sa kwan sila gipatay? Wala pa man sir ang autopsy about sa time of death. Dito silang official report, sir. Amo lang siyang initial na gipagawas nila, sir. Pero more or less, sir, mag-jive na siya, sir, kay pag-abot medyo nag-start decomposing ang mga lawas sa biktima, sir. So, usually do mo gina nga inadaw, no? Yes, sir. Yes, sir. Prote, ma'am, ang armas to, na siya, na examine na kung... Joms, ang motibo kag ang posible sospitsado, Dre, may ideya ng gimaras sa PPO? May salig test dere, Bombo Doni, meron na sila sang lead. Pero ang dere sila ng mga impormasyon, hindi pagid nila ma-divulge kay ang ginalantaw dere, personal grants. Sa likod sa personal grants, amon to hindi pa ba mention sa otoridad kung ano gid ang specific sila kung ano ang ginhalinan sa personal grant. Tabong mo Jomar, tanan nga mga krimen, may aragin man na iyasang personal grudge mo? Amo na gani gusto tabantan ni pambalaan kung anong sa likod gid sina pero ti basi ko ba ang investigation bla. Bumudone nga ti amo man sa police diri nga agina abat-abat nila, no? At the same time istorya sila kay ang bataan do nagalabot na ni basi ko maka surface pagid makahatag pagid sa dugang sa information sa pagkandak sining investigation diri sa otoridad. Puputone nga ti nagabulig kag ti nagambal man ang pulis matagaan man nila sang ustisya kag atag ang masarangan diri karon hasta nga ti masolbar ang ining nasambit karon nga kaso diri Puputone. Hopefully masolbar kay ti makan mo ning mga senior citizen hulat na lang niya sa mga idladlaw nila nga eventually mataliwan sa babaw sa duta pero paningin himo sa ila nagtaliwan niya sila sa isa ka brutal nga krimen hilaw nga kamatayon Bumudyo Marti kon maghambal lang yang mga pulis nga laban-laban may personal grudge ni ti amo na gani no kalabanan sa mga krimen especially ang mga crimes against persons nga may ara sa mga suspitsado
no? Kung hindi aksidente ang krimen, may ara ginaya sang motibo sa suspect or sa mastermind nga ginpapatay niya na, ti personal niya na ya. Ti personal grudge gid na. Tapos ining rason kun kay isa sa mga pulis nga hindi nila ma-divulge kay para hindi mahamper ang investigation, daw nangin convenient na niya nga rason nila sa Kwan Joms, nangin convenient nga rason na lang inisang madamo nga mga pulis sa kamaturan nga wala gid man niya sang progress ang ilang investigation. Amo na ang intelligence man sa kay Colonel Santos kada tawag nagasabat man sa Bobodoni. Tiway na yung problema sa nagasabat, ang importante ya Joms ang pagsolbar sa krimen mo. Kaya muna biskan 24 oras sada masabat kung hindi yan nila masolbar ang krimen. Ang problema ya hindi ang kun kasabat sa kun waay ang krimen ya bumujumar mo nga masolbar nga matagaan hustisya ang kamatayon sa mga biktima. Amo gid na. At ali isa pa din sa gin question ta diri Bombodone pero hindi pa gid nila divulge. Hindi pa divulge man. Pero hindi pa ma-certain bla kung bala ang target sini sang suspect mag-asawagid. Dapat usually ni kung may mga krimen bala po doon basi kung isa lang man ang target tapos ang isa to basi kung nakita niya igindalahig lang. Kasi mo na usually mo kay kung basi ko boy on patong isa kag basi amo pato karon maka witness bla. Bobodone. So muning ginatulid tadi karon kung bala di basi ang isa lang gid ang may diferensya kung anong atraso sining agin gamitan gito sang mo nga klase to karbat gid sigurado gid nga hindi mabuhay kay close friends kanimo gid palapitan gito ang sang suspect hasta nga gibawian sa kabuhi ining mag-asawa adri Carbobodone. Sige. So iba sining update batayan si Banyo Public Affairs Program sang Bombo Radio. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 4 minutos na nakaligad sa alas 2, magasunod na ang kahapon na lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Kagiban karon nga mga balita, bantayan sa masunod pa naton nga mga news and public affairs programs. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 17 to 23, 2024. Sa Marso 23, Sabado, may date kamo kaupod ang Technocrats Band as they are set to give you one exciting musical blitz sa concert at the plaza. All yours umpisa alas 6 sa gabi. Sa diyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization.
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Madamo sang balatian ang mahimo nga maangkon bangod sa El Nino season. Gani pahanumdum sa publiko nga maghimo sang precautionary measures bangod sa tuman nga init. Kagkakulang sang tubig ang posible kabangdanan sa mga balatian, kaangay sang asthma, cholera, dengue, diarrhea, fatigue, food poisoning, heat cramp, heat stroke, sunburn, typhoid fever, kag iban pa nga balatian bangod sa pagkonsumo sang pagkaon nga apektado sang red tide. Isa man sa madata subong nga El Nino, amo ang dengue, kagagud balikawan, i-obserbar ang 5S strategy, kaangay sang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection, kaangay sang paggamit sang insect repellents, seek early consultation sa pinakamalapit nga healthcare facility, support fogging, spraying, kag misting sa mga hotspot areas, kag sustain hydration. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8 tubtob 12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo mga kabombo. Maayong hapon gid sa inyo tanan. Balikay na naman kita. This is Tita Regine. Nag-abi-abi gid sa inyo. Super warmly. Diri sa aton nga palatuntunan. Kahapon lamang program. The 21st of March 2024. Wedes na kita. Next week is already Holy Week. So mga musta naman ako liwat sa akon nga gina-request sa inyo dira. Stories na to sa paghinulsol sa mga nahimo natin yung mga sala, pagbago, pagpatawad, healing, reconciliation, experiences of goodness of God and God's love. Ina nga mga istorya ang aton gina-welcome as we're going to present to you ang aton nga Holy Week special diri sa kahapon lamang program.
Gani mga kabombo, kung pwede ha, nga mapadala nyo na ang ining mga istorya ninyo, and together we're going to reflect and enter into the passion, death, and resurrection of our Lord Jesus as we observe the Holy Week. So, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope ang tanan busog, naka-smile and relaxed. Ready na kung ragid ini nga aga, take the time to relax, kalma. Ari na nga ito nga bahanon para sa inyo as we're going to start this program KLP from Lindy Katikista. Break. Good afternoon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunura na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break! Kung break, ihiwalay ang puti sa dikolor. Kagmang laba na kita. Anyway, sa mga nagapanglaba nila. Enjoy lang ka mo kuskus ha, sa mga puti kag sa mga dikolor nyo da. From Lindy Katikista, break para sa inyo exclusive from Bombo Radio Philippines. Again, this is Tita Regine, nag-abi-abigid sa inyo, dari sa KLP, umpisahan ta na ang tanan. Siyempre, magabasa na kita sa ato yung mga istorya.
Here's our story for today, requested gid March 21 from Joy, sang Leganes, My Dearest, Tita Regine. Mayong hapon sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Philippines kay sa KLP lovers, contributors, writers, listeners, and especially sa imo, Tita Regine. Diri ko naman sugpunan ng ako nga kasaysayan parte sa ako nga inagyan sa pagpangabuhi hasta sa subong. Tita, tawagan ako sa codename nga Joy, sang Leganes. Nagpa-Manila ako sa October 18, 2000. Nag-obra ako sa isa ka factory sang plastic sa Caloocan. Kasi bulan, nagapadala ako sang kwarta sa kay mama. Inugbakal sang bugas kag sudan namon. Almost 3 years na ako sa factory. Nagpangayo ako sang bakasyon sa ama ko. Magpuli diri sa amon sa Leganes during fiesta. Kaso lang tita, wala sang mabulo sa akon. Kag na-delay ang akon nga bakasyon diri sa Leganes. Tani ang gusto ko, magfiesta sa amon. Mabakasyon ako. Pero wala ako nakadayon puli sang fiesta namon. Tita, itudluan ko pa ang mabulo sa akon sang box type nga procedure. Kung makabalo na siya, pwede na ako makabakasyon diri sa Iloilo. So nadayon gid man ang akon nga bakasyon sa Iloilo sang July 18, 2003. Pag-abot ko diri sa Iloilo, nagdiretso ako sa Haro sa amon nga pwesto nga baligyaan. Tita Regine, almost 1 week pa lang ako diri sa Iloilo, hindi ko akalain nga maaga ako makapamana pagkaligad sang isa ka bulan. So ang akon nga ama nagtawag sa akon nga mabalik na raw sa obra. Pero malisensya pa ako sa bana ko nga maobra pa ako sa Manila. Pero hindi na niya ako ginpasugtan sa pag-obra sa malayo. Kag nagpuli na lang kami sa San Miguel, kag dito na kami nag-estar. Hasta na nga nakabata na kami sang bata nga babae. Hogali tita, ang akon nga bana, isa siya kakargador sa tindahan sa Haro, kag sa San Miguel. Kung kisa, nagaupod siya sa Alimudjan sa Pangarga. Pagkatapos niya sang Pangarga, dayon niya inapuli, kag may dala na siya nga bugas, sudan, gatas, kag diaper sang bata. Kung Lunes kag Sabado, inugpahuway niya ina, pero wala na siya gapahuway, kay makadto pa siya sa uma, kag magpangahoy, para may pundo kami nga kahoy, sa oras sang may obra siya. Hasta nga nagbusong naman ako sa ikaduha ko nga bata nga lalaki. Kag naga-school na ang subang ko nga bata sa daycare. Kag daladala ko man ang ikaduha ko nga bata sa school, hasta na nga nasa grade 2 na ang subang ko. Kag naga-school man sa daycare ang ikaduha ko. Nagbusong naman ako sa ikatatlo ko kang bata. Sa oras ko nga inugbata na, wala bala ako nasakitan tita. Pero ang bata sa sulod sang akon nga tiyan, way na bala sang heartbeat. Kagindala na ako sang bana ko sa sentro. Kaginlantaw sang midwife ang heartbeat sang bata. Wala na. Kagdayon nila ako karga sa ambulance, kagindala nila ako sa hospital, kagin-confirm nga patay na ang bata sa sulod sang akon tiyan. Kaginindus na lang nila ako para makagwa ang bata sa tiyan ko. Tita, samtang nagahulat ang akon nga bana sa pagwa sang bata, ang duha ko ka bata nga babae kag lalaki, ginpaupod namon. Kaginpatulog sang bana ko ang duha ka bata, tupad sa mga security guards. Kag pag-abot sang 3 a.m., ang bata sa busong ko, nagwa siya. Patay na tita. Babae ang bata ko. So ginsulod nila sa karton, kagindala pa uli isang bana ko ang bata. Kaupod niya ang duha ko ka bata, kaginbili niya sa balay ang karton. Kag ang duha ka bata, gindala niya sa utod niya, kaginpabantayan. Kag magbalik sa akon. Pagtalikod sang bana ko, ang biras ko kag bayaw ko, nagkadto sa balay namon. Kagingkuha nila ang karton, kaginbutangan sang bata, kagindala pa uli sa ila. Kaginistoryahan sang bayaw ko kag biras ko, nga ipakuha nila sa punerarya para kuno mahatagan sa intsakto nga lubong.
After 3 days, naggo ako sa hospital. Kag after 1 week, ginlubong namon ang bata ko nga wala ko gid siya mahimutaran kag makugos ang dugay. Kasubo gid ang aguman ko sang time na ato. Pagkalipas sang 10 months, tita, napatay man ang akong bana sang April 10, 2014. Nahulog siya sa niyog kag nakuryente. Sang amo ato nga time, wala gid ako sang mahimo kundi magsunod-sunuran sa mga bayaw ko. Kag wala man ako sang kwarta nga igasto sa lubong sang akon nga bana. Dito siya ginhaya sa balay sang iya nga utod. Hasta naging lubong namon ang bana ko. Pagkalipas ng 1 ka bulan, nagbalik na kami sa balay namon nga ginaestaran. Kag nagnegosyo na lang ako sang barbecue nga manok, isaw, kag iba pa. Kung kisa, Tita Regine, nagapanglabada ako sa gusto magpalabas sa akon. Kag kung kisa, nag-service ako manicure sa mga tao nga gusto magpa-manicure sa akon. Para lang maibakal kami sang pagkaon, balon, kag plete sa mga bata sa school mag-eskwela. Nagbusong ako liwat sa ika-4 ko nga bata, lalaki. After vacation, ginkuha sang bayaw ko ang isa ko ka bata nga lalaki. Kag didto siya nag-school sa Cavite. Grade 1 siya, nagkadto didto. Kag hasta subong, ara na siya sa grade 8. Pagka-1 ka tuig, kabana ko sa pagkamatay niya, nagpuli kami diri sa Leganes. Kag diri na kami nag-star. Ang akon nga subang nga bata, diri ko man pa eskwela. Kag ara na siya sa senior high subong. Tita Regine, ako naman ang nagmasakit. Nag 50-50 ang kabuhi ko. So samtang nga nagalain na ang akon nga pamatsyag, nagkadto pa ako sa isa ko ka classmate nga si Lina para lang maghulam sang kwarta nga inog laboratory ko sa akon kaugalingon para lang mabalaan ang akon nga sakit. Nagpa-doktor ako, Tita Regine, sa isa ka private doctor. Kaya ginrequestan ako sang doktor nga mapa-ultrasound ako, pero kulang ang ako nga kwarta sa pagpa-ultrasound. Ang ginhimo ko, nagpa-laboratory ako sang ako nga dugo. Pagkahapon, ginkuha ko ang results ng laboratory, kaya ginpasa sa private doctor ko. Kag pagkakita niya sa results ko, ginrefer niya ako sa surgery doctor, sa surgeon. Kag nag-istoryahanay kami sang doktor nga mapa-admit ako sa hospital. Nag-okay ako sa doktor, kag gintawgan sang private surgery doctor ang hospital nga may makadto dira nga pasyente at tipanon ninyo siya. Kay kaduan ko lang karon. Nag-request ang mga doktor sang blood typing, x-ray, ultrasound, kag dextrose ako. Nagpreparar ang utod ko sang dugo nga 3 ka bags. Tita, antes kali ako nagpa-laboratory, nag-yellowish ako. Daw kalabasa ka yellow ako. Oras na nga permahan na isang akon nga waiver, wala magperma ang akon nga manghod nga babae. Kay gintawgan niya ang amon nga utod nga lalaki nga siya ang maperma, pero hindi siya magperma. Kay base kung ano ang matabo sa akon, wala sang sa labto ng hospital. So wala gid magperma ang akon utod nga babae. Nagbalik ang doktor sa akon, kag magsiling, nga hindi magperma utod mo. Kay kinahanglan mo gid subong maoperahan. Sa 100%, 10% na lang ang kabuhi mo. Dayon ko, Tita Regine, kinkuha ang ginapermahan nga waiver, kag ginpermahan. Abi mo, Tita Regine, ang puti nga papel sa panulo ko, color yellow bala. So pagkatapos ko pirma, gindala ako sa operating room. Pagka 1 o'clock sang aga, ginoperahan ako sa bato, sa abdo. Kadamo sa mga bato nga ginkuha sa akon nga lawas. Kag sa akon nga intestines, may bato man nga nagadukot. Kag ginkuha sang doktor, kag may gisi ang small intestine ko. Kag gincut ini, kag ginsugpon. Pagkatapos sa opera sang doktor sa akon, mga 5 a.m. na. Gindala ako sa ICU, kay tama gid ako kaluya, kag ginapump pa ako. Kag naghina ako no ang akon nga heartbeat. Tita, ginhambal sa mga doktor ang akon mga utod nga if within 24 hours ang pasyente makabugtaw, but silingon, successful ang operation niya. Tita, nakabugtaw ako sa intsakto nga oras. Pagkabugtaw ko, kita ko ang kolor, puti na.
ang panulo ko. Ang mga friends ko kag neighbors, nagkadto sila sa akon kag nagbisita. May 3 ako nga tube drainers sang akon toxins. Ang isa parang granada, T-tube kag C-tube, ginatawag nga colostomy. Pagpauli ko, may 2 pa ka tube ang dala ko puli, amo ang T-tube kag C-tube. So after 1 week, nagbalik ako sa pagpa-check up. May 25, 2020, nagbalik ako sa hospital kay nahukas ang T-tube ko. Kagin pabalik sang doktor ang tube. Kinoperahan ako liwat sa ikaduha nga operation, ginatawag nga cyclotopy. Sa likod sang parte sang lawas ko, ginbutangan sang rubber tube para alagyan sang toxins padulong sa akon nga anus. Madamo pa nga bato ang ginkuha sa akon nga intestine. Pagbutang sang rubber tube machine or ultrasound, gagit paagi sa akon baba, gina-pick up lang sang machine ang mga bato. Samtang ara pa ako sa hospital, tita, ang bata ko nga subang, wala na siya nag-ieskwela, kaya nagabantay siya sang iyang manghud nga lalaki nga si Onyo. Almost 1 week siya nga wala maka-school. Gintawgan ko ang akon nga relatives, partner nga kuhaon niya ang bata para maka-school ang subang ko nga bata. Mayo gani Tita Regine, wala gid maapekto ang grades ng bata ko. Kay ara pa sa list ng honor students. Pagkatapos ng antibiotics ko, almost 1 week, nagwa ako sa hospital. Hasta subong ang akon nga bata nga agot, ara pa sa San Miguel, ga-estar kag naga-school. Grade 2 na siya subong. About sa akon nga operation, may isa pa ako nga tube nga nabilin. Hindi pa ini makuha kung wala pa ako sang kwarta nga gastuhon. Para sa another operation, kay kuhaon na lang ang akon nga apdo para maayo na ako sang dalayon. So thanks sa kay Papa God nga may mga doctors na ginhatag niya sa akon para nga maoperahan ako dayon. Thank you so much Papa God kag sa mga doktor kag nurses sa pag-atipan nila sa akon samtang ara pa ako sa hospital sang time na nga ato nga nagakinahanglan ako sang bulig. Thank you kay Papa God sa paghatag niya sa akon ikaduha nga life. Kag madamo pa ako sang mission sa akon nga kabuhi. Tani Lord, may ipadala ikaw nga tawo nga makakover sa akon nga ikatatlo nga operations. Okay man ako subong, bisan may tube pa nga ako nga ginatawag nga colostomy. Sang pandemic, Tita Regine, nagalibod ako sang uga sa mga balay-balay diri sa amon nga banwa. Kag sa banwa, kaupod ko ang akon nga bata sa paglibod sang uga. Kag nakakuha ako sang pwesto sa bolantihan or transient vendor ako. Kag nagabaligya ako sang prutas kag gulay sa amon nga banwa. Kun ara gani ako sa amon nga baligyaan, dala-dala ko gid ang akon nga radyo nga solar sa bolantihan. Kag ginapaandar ko gidina sa istasyon sang Bombo Radyo. Halin sa aga, hasta sa gabi. Kung nara ako sa balay, ang di kuryente nga kuryente, or nga radyo, ang ginapaandar ko. Tita Regine, diri ko anay tapuson, ang akon malawig na nga kasaysayan. Thank you so much. More power and God bless. Sa liwat, tawag ako sa kay Joy, sa Leganes. Amen to that. We are praying that and we are claiming that nga kabay, no? Nga ang Ginoo magasabat gid sa imong ginapangamuyo nga matigayon ang imong ika-third nga operation. Why kita kabalo, God is now working His ways para nga matigayon nina. Maybe He's already touching the hearts sa nga tawo nga igapadala niya sa imo, or He is already making ways. Why ka lang kabalo, who knows? Somebody who is going to send you money from maybe a relative from abroad or basi a friend. Why ta kabalo, no? Sang goodness sang Ginoo. But just keep on praying. Kay ginatanan, no? Sigurado good. In God's perfect time, matabo, kag matigayon gid na. So thank you so much gid sa imo Joy, sa gin-share mo nga
istorya sa amon sa sining nga hapon. Salamat gid sa imo. It is now 36 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang KLP with another story para sa inyo. Sa gihapon ka open ninyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan sa diin maeksperiensyahan ang pagtaas ang temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag balaka gid lamang kun ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon. Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sining nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato nang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani agud indi kita tuman nga maapektuhan kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi.
magkinot sang tubig. Indi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo ini sang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbag-o sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbag-o sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide.
Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag Pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbaso ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang And next story for today is from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine, kumusta na kamutanan nga mga KLP listeners, writers, kag ang mamanikaw? Tita, manayanaya ang silak sang adlaw diri sa Lambunaw, pero kung kaysa, nagaulan-ulan man. Thank you kay nabunyagan ang mga puno kag tanom ko sa garden. Kanami lang tawon ng palibot. Kapin pa, kung bago lang na grass cutter ang mga hilamon, kahipid kag nagsanag ang view.
Madamo nga Bisaya nga manok ang gapanuka sa garden. Wow. We can just imagine. May dalago nga sulog, munga nga may guyod nga madamo nga piso, kag mga talin nga sari-sari ang kolor. Daw farm na gidman, lantawon ang palibot. Nagahatag ini isang feeling of peace and contentment sa sinuman nga makakita. Salamat kay Lord, sa iya padayon nga paghatag sa aton sang abundance. Nadumduman ko ang ginhambal sa atong psalmist nga si David, nga na-experience niya nga God refreshed him with green pastures and quiet waters. Psalm 23 verse 3-4. So sa ako nga palibot, diri sa lambunaw, ma-feel ko nga matuod-tuod ang presensya sang aton Dios. Paagi sa iya mga hinimuan nga nagahatag sa aton, sang feeling sang pagpalangga. Surely, the Lord has blessed us more in more ways than we can count, and I thank Him for all His blessings. Tita Regine, today is Valentine's Day. Well, pala nyo naman, no? Super delayed ang courier ni student mom. Isang sinilanggin padala ang ini nga sulat. Anyway, ang espesyal ang adlaw nga ini para sa akon. One day before pa lang, ginapreparar ko na ang akon nga inugsok-sok nga bayo. Kung hindi may pula-pula, puti ang preference ko. Kag sa may dughan, may pin pa nga pula nga heart. Ang buhok, nakaagi curlers. Kag ang hairstyle, page boy. Pag-abot sa place of work, tanan ka sadya, kag masigmuno sang ginasuksok sang iban. Kung lantawon kami, pumatsyag ko bala, daw mga pispis nga bago lang nabuhian halin sa hawla. Nagapisik-pisik kag nagakalipay. Tita Regine, sa isa ka book ni Lauren Winner, Wearing God, ginasiling niya nga ang ato niya ginasuksok nga bayo, naga-communicate sa iban kung sino kita, ang aton career, identity, moods, kag social status. Kung kaisa makita mo ang mga nasulat nga slogan sa t-shirts ng iban. Ang iba na namian magsuksok sang daw greasy jeans nga may buho pa sa tuhod kag nabadbad ang lugar nga dapat may pilo. Sa Romans 13 verse 14 nagasiling, clothe yourselves with the Lord Jesus Christ. Nagamin ini nga kita nga mga Christians have taken in Christ's identity. Gani, we're children of God through faith. Galatians 3 verse 26. So kinahanglan nga mangin Christ-like kita sa adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi. Mabuligon sa mga nagakinahanglan nga iban, matinumanon kag mapinalanggaon. Kung makita kita sang iban, tani ang makita nanda, speak well of the Savior. So nagligad nga Saturday, nagkadto ako sa lugar sang ati, grupo sang ati sa Kalinog, agud dalon ang pulong sang aton Ginoo. Together with our pastor, elders, womiso, kag young people, na nagtag sila sang relief goods para sa mga ati. Consists of clothing, kitchen utensils, and groceries. Thank God, everything went well. May God give us more opportunities to help other people. Tita Regina, basahan ko sa isa ka issue sang libro nga Our Daily Bread nga sang tuig 1932. Na-discover ni Alfonso Caso, isa ka Mexican archaeologist, ang Tomb 7 sa Monte Alban o sa Oaxaca sa Mexico. Here, he found more than 400 artifacts, including that of Monte Alban. So isa ini sa major finds of Mexican archaeology. Included in this treasure is a jade cup in its purest form. Caso's name is remembered today because of his discovery in Tomb 7. Pero nabalaan ba ninyo na we can find a more valuable treasure of all, and it can be found in our fingertips. Kung basahon natin ang scriptures, dig into it, we can find diamonds of promises, rubies of hope, and emeralds of wisdom.
But by far, the greatest thing we find is the person whom the book points to, Jesus himself. After all, he is the author of the book. Tita Regine, nadumduman ko sa nagtaliwan si nanay. Madamo nga treasures ang ginbili niya sa amon. Hindi lang material wealth, but most of all, that we treasure most, until this time, amo ang makadiyos, kag makataong pag-uugali nga gintudlo niya sa amon tanan, nga iya mga anak. Ang treasure nga ini, ang nagdala sa amon sa matawhay, kag malinong, kag malipayon nga pagpangabuhi. Sa material side, wala gid man kwarta, pero luwas sa balay kag duta nga hasta subong ginaistaran sa akong mga utod sa Manila. Ara man ang mga antique nga furnitures, lamesa, sala set, duha ka platera nga buta sa mga antique nga plato, platito, pitsil, baso, cups and saucers, spoons and forks, kag madamo pa. Nagsiling ang mga utod ko nga kuha lang sa imong naluyagan, pero sabat ko, inyo initanan, partihan ninyo sang maayo. Tungod sa pagkapigado, isa-isa, nabaligya sa mga utod ko ang mga nabilin nga gamit ni nanay. All the material treasures evaporate. What is left? Our happy memories with mother. Ang iya mga laygay, ang mga di matupungan nga pagpalangga niya sa amin. Ang malipayo namon nga pag-inupdanay bilang isa ka pamilya. Tita Regine, pakibasa ang poem nga ginsulat ko sa 1970s bilang halad kay nanay, entitled Ina. Masayang masaya, kakalungin kanya sa kanyang kandungan. Hahalik-halikan ang iyong pisngi at buong katawan. Aawitan kanya ng awit ng pag-ibig at pagmamahal hanggang sa makatulog ka ng buong himbing. Ikaw aawitan at buong ingat kanyang ilalapag sa duyan. Ihahabog-habog para hindi makagat ng lamok at mahapunan ng langaw sa kasasabihan ng lahat, huwag kayong maingay. Para makatulog ka ng mahimbing at sa pagising mo, ikaw masiyahan dahil nakatulog ka ng matagal-tagal. Ganito magmahal si inay sa amin. Inaalagaan niya kami ng buong pagiliw hanggang sa lumaki kaming lahat. Ipinaramdam niya sa amin ang walang katulad na pagmamahal niya. Isang inang huwaran, mapag-alaga, lahat ng sakripisyo kanyang gagawin para sa aming mga anak niya. Mahalagang yaman kung kanyang ituring. Tita Regine, thanks for reading this letter. Regards and God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Well, Student Mom, a letter or a poem written in the 1970s. Kag na-preserve mo pa, na-save mo pa. And now, gin-share mo diri sa amon, diri sa kahapon lamang program. 1970s, ang talent mo yagli nagagwa na, no? Kag ka namin recall sa mga beautiful memories we had with our loved ones, with our families, especially our parents. No wonder that you're a very good person because you also came from good people. Ang imo amay, ang imo nga iloy, especially who taught you how to love and how to be loved and how to give that love, share that love with others. That's why overflowing ang imo nga pagpalangga. That's why your love to serve is ara gid, no? Nagabagabaga sa imo nga tagipusoon. That even in your very ripe age, subong 80s, ha, mga kabombo, still reaching out sa iba niya mga tao to give the love that Jesus has given her and taught through her sa iya nga iloy. Continue doing that. Ang imo gain is in heaven, where we all should belong, hindi ba?
Student Mom, thank you so much, Gid. I'll be expecting more letters coming from you. Salamat sa imong gin-share sa amon sa sininga hapon. Mga kabombo, may I just remind you again sa inyo naman ng mga istorya dira, especially yung pang Holy Week naton, yung mga stories. I hope nga ara na kamo sa closing part and ready na nga i-click ang inyo dira nga mga mouse para nga mag-send na sa inyo nga mga gin-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat man, i-close na ang envelope and then ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat, of course. Bantayin na ang magasunod ng mga beautiful ng mga dramas diri sa Bombo Radio after sang KLP, Tuyang Ermitania, Provincial Jail, and Dear Diary. Thank you so much sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Balikay kita tomorrow. Good afternoon and God bless.